Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikat sa tak ng alas 11. Welcome sa pagpalagad sa Bombo Hanay sa Udto Diri sa DOFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Abril 16, 2024. Sa gihapon ini mo laga ni mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa madalaguan kag mga nagapaunang mga balita. Visayas grid ginpaydalom sa yellow alert status, 12 ka mga grid ginpaydalom sa forced outage. Ano ang latest diri karon kag kanong masunod nga matabo? Dugang pa nga mga balita ang Police Regional Office 6 ginpasiguro nga estable ang mental health sa mga kapulisan agon hindi maapektuhan ang ila sining nga trabaho. Kaso nga rape and homicide na pasaka na sa Miagao Municipal Police Station batok sa suspitsado sa pagpangimulos kag patay or pagpatay sa isa ka balo sa barangay Tambong nga Miagao, Iloilo. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, mga bisita nga punong barangay nagikan sa Metro Manila naka-eksperyensya sang once in a lifetime halit sa pagpugok sang traffic sa Ungka Flyover area. Tiyang ambal sang isa kuno ka kapitan, akala ko ba livable city to? Bakit di magwantahan yung traffic dito? Hindi magwantahan. Ti may isa ka opisyal sa aton sini nga mga kabumbo nga naga-coordinate kun tani sa mga opisyalis man diri sa syudad sa Iloilo pero way nagasalabat. Ay lilintukin siya sadya ni karon sa aton sini mga kabumbo istoryanta ni sa aton para niya nga pagpangalagad sa gyapon diri sa palatuntunan bumbuanay sa udto. Kabalo ka mo banwa may convention diri ang mga punong barangay, no? Ti dito sa may Metro Manila 901 ka mga barangay man lang no? Sa aton sini nga mga kabumbo. So kada adlaw may ara kita diri sang 100 barangay nga gina-cater. 100 barangay gina-cater. So, 100 barangay sa gina-cater, ti ko mag-upod karon si Kapitan, ang iya sini iya nga pito ka kagawad, magluwas sina ang iya sini nga sekretarya, ang iya sini karon iya nga treasurera. Ti butang tabi, mga 1,000 bisita kadadlaw. Ti 1,000 man ang bisita kadadlaw. Maka-experience siya sa sulumpaan sini nga pagpugok sa traffic dira sa may Ungka area, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti mamba ka ti bumbutsam do halo kay mo yang sa may Metro Manila to grabe pang traffic to. Ti kigasugid ta di nga livable city ta. Tapos diri sa aton traffic man. Sa aton sini nga mga kabumbo, grabe man ang pagpugok sang dalagan sang trapiko. Ti kun eksakto na dang pagkayo sang Ungka Flyover na daw. Way sang amo sini nga mabatian kitang reklamo Di ba? Ganon mo nabi kay intunsis na ang Ungka Flyover. Ti kun ti halit man kag minus points no? Sa syudad sang Iloilo kag sa probinsya sang Iloilo. Kay kung halin ikaw sa airport, makadto ka di syudad kung din ang hotel nga kung din ka mo iya mapatigayon sa inyo sa nga konvensyon. Magi kag ini mo iya sa Ungka Flyover. Dati ginsirado pa nga nila dira last years, no? Ano na dang resting hours ba? Resting hours. Sa aton sini nga last 10 hasta las 2. Sa aton sini mga kabumbo, ti ulantos na kamuanay sa aton sini matagplamati, amo ni ang epekto sang greatest project ever. No, diri sa syudad ka probinsya man sa Iloilo ang mga flyover, particularmente di Ungka and di Aganan flyover. Ari ng News Center ang dugang mga balita kag impormasyon balikan ta sa aton sini nga pagpangalagad pagkatapos ang Bombo Network News. Philippines. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, and we're broadcasting live from Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, ika-16 sa buwan ng Abril, taong 2024. Sa ating mga headlines, Security Forces Specialist ng Pilipinas at Estados Unidos, partikular na kanilang US Air Force, sumabak sa law enforcement at combat skills sa Cope Thunder 2024. Si Pangulong Bongbong Marcos naman ay pinagutos na sa PNP at PDEA na palakasin pa ang intelligence monitoring para masabat ng mga big-time drug syndicate. Estratehiya naman sa war on drugs, di kailangan daw baguhin. Si Pastor Kibuloy hinihikayat na mismo ng kanyang mga kaibigan dyan sa Senado at iba pang opisyal sa gobyerno na kusa na raw sumuko sa mga otoridad. Ang Department of Foreign Affairs naman nakahandang tulungan na ma-repatriate ang mga Pilipino sa gitna ng tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Abangan mamaya ang ating update sa nagpapatuloy na transport strike ng Piston at Manibela dahil patuloy nga ang isinasagawa nilang tigil pasada, pero tinatayang nasa 200 bilang lamang ng mga tsuper ang lumahok sa protesta dyan sa bahagi ng Welcome Rotonda sa Quezon City. Mga estudyante naman mula sa state colleges sa Mindanao naghain ng reklamo sa ombudsman laban sa pinuno ng Commission on Higher Education. Sa ating balita sa ibayong dagat, ika-4 na labi ng biktima doon sa pagguho ng Baltimore Bridge na recover na ng mga otoridad. Ang Federal Bureau of Investigation nagsagawa naman ng kanilang investigasyon hinggil sa insidente. Habang ang Iran nagbanta namang tutugon sa loob ng segundo lamang na pangakong pagganti ng Israel at magpapakawala umano ng mga armas na hindi pa nila nagamit. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Sumabak sa enhanced law enforcement and combat operations at skills ang mga security forces at specialist ng Pilipinas at ng United States Air Force sa nagpapatuloy na Cope Thunder 2024 sa Basa Air Base doon sa lalawigan ng Pampanga. Dito ay hinasa ang 2 hukbo sa law enforcement techniques and combat tactics, partikular na sa paggamit ng baton maneuvers. Ayon nga kay Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, bahagi ito ng kanilang layunin na muling pagtibayin ng Philippine Air Force ang kanilang commitment para sa kanilang kahandaan na tugunan ng banta ng seguridad. Kasabay nito ang pagsulong naman ng naturang hukbo sa kooperasyon sa ibang bansa tungo sa kapayapaan at katatagan ng buong Indo-Pacific region. Samantala, personal na inspeksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nasabat na 2 toneladang iligal na droga na nagkakahalaga yan ng 13.3 billion pesos. Ito na ang biggest drug haul sa ilalim ng Marcos Jr. administration kahapon ng umaga na nasabat sa isang PNP checkpoint sa may barangay Pinagkrusan, Alitagtag, Batangas. Arestado ang driver ng van na nakilalang si Michael Alahon Zarate, 47 na residente ng Quezon City. Ayon naman kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang pagkakasabat sa bilyong-bilyong halaga ng iligal na droga ay patunay na gumagana ang ipinapatupad na estratehiya ng gobyerno na walang dugo na dumanak. Pinatitiyak din ng Pangulo sa PNP maging sa PDEA na ipagpatuloy ang kanilang ginagawa. Palakasin pa ang intelligence gathering para masabat ang mga big-time drug syndicate. Naniniwala din si Pangulong Bongbong Marcos na ang nasabing iligal na droga ay galing sa ibang bansa. Sa ngayon, nagpapatuloy naman ang investigasyon upang mabatid kung anong bansa o saang bansa ang pinanggalingan ng nasabing iligal na droga na isang high quality. Oras natin sa buong kapuluan, 5 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Hinimok ni dating Executive Secretary Victor Rodriguez si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na sumailalim umano sa credible hair follicle drug test. Yan ay para matuldukan na mga aligasyon na paggamit nito ng iligal na droga ng Pangulo. Ginawa nga ni Rodriguez ang naturang pahayag ng matanong ito kaugnay naman sa naging pahayag ng presidente noong Enero na hindi nito dinidignify ang mga katanungan sa umano'y gumagamit siya ng iligal na droga at ayaw na niya itong patulan. Saad pa ni Rodriguez na kung walang itinatago umano ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, dapat ay sumailalim ito sa hair follicle drug test. Muling pinaluta nga ang naturang paghimok sa punong ehekutibo matapos na muling banggitin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang umano'y paggamit ng iligal na droga ni Pangulong Marcos sa kanyang naging pagsasalita sa rally doon sa Tagum City noong araw ng Linggo. Maliban nga sa claims ni Duterte, sinabi din ni Rodriguez na ang umano'y drug allegations ay nagmula sa pre-operation report mula sa Philippine Drug Enforcement Agency na una namang itinanggi ng naturang ahensya. Sinabi din ni Rodriguez na ang kanyang panawagan para sa regular drug test sa government officials ay ang kanyang tugon sa mga hamon sa resultang kanyang iprinisinta noong taong 2021 na nagpapakita ng negatibo sa illegal drug use si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nung ito'y kandidato pa lamang at naninindigan anya siya na ang naturang resulta ay lehitimo at totoo at siya mismo, si Attorney Rodriguez, ang naglabas ng naturang resulta na kanya umanong pinaninindigan hanggang sa panahong ito. Samantala, kumuha tayo ng malaki pang balita mula dyan sa Senado. Si Pastor Apollo Kibuloy hinimok na ng kaniyang kaibigan na si Senator Padilla na sumuko na sa mga otoridad kasunod ng arrest warrant na inilabas ng Davao Regional Trial Court. Kaugnay niya na maki-update tayo mula kay Bombo JC Galvez. Hinimok ng Senador Robin Hood Padilla si Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy na sumuko na sa mga otoridad kasunod ng warrant of arrest na inilabas ng Davao Regional Trial Court para sa kaso nitong child abuse. Payo ni Padilla na kaibigan at tagapagtanggol ng religious leader sa Senado na dahil nasa korte na ang mga kaso ay mas mainam kung magpakita na ito upang maiwasan sana ang paglaki pa ng issue. Umasa si Padilla na magiging mapayapa at walang karahasang mangyayari kung maaaresto o sumuko na si Kibuloy, lalo't siguradong marami sa mga mananampalataya ng Kingdom of Jesus Christ ang masasaktan dahil dito. Kumbinsido rin ang mambabatas na may halong politikal ang issue kay Kibuloy, kaya naman pakiusap nito sa mga ahensya ng gobyerno at sa mismong Senado na wag idamay ang relihiyon. Hindi naman isinasantabi ng senador ang mga sinasabing biktima ng pang-aabuso ni Kibuloy, pero kanyang pakiusap, ito'y pag-usapan na lamang sa korte upang hindi ma-impluwensyahan ng mga politically motivated na kaso. Kung politika ang issue natin kay Pastor, wag natin idama yung religion. Kasi wag, never nating itatouch ang religion. Nakakatakot yan na pakialaman natin. Sana yung mga ganitong bagay, wag na nating palakihin ba? Yung mga supporter ni Pastor, natural lang di silang makapagsalita dahil sa kanila, pakiramdam nila, naapi yung kanilang pastor. Wag lang sana, pakiusap lang natin dito sa mga kaibigan natin, maging kalmado po kayo. Hindi solusyon ang karahasan. Kung ano man ang mangyari, sumurrender man si pastor o mahuli, sana walang karahasan na mangyari. Una rito, kabilang sa mga paglabag na iniuugnay kay Kibuloy at sa kanya mga umanay kasabwat ay large-scale and systematic trafficking, sexual abuse, forced labor at iba pang paglabag sa karapatang pantao. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 9 na minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali.
Nakatakdang palayain naman sa lalong madaling panahon ang 4 na Pilipinong seafarers na kabilang sa lulan ng MSC Aris sa container ship na kinumpiska ng Iranian authorities noong weekend. Ayon nga kay Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega, kakausapin ngayong araw ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang Iranian Ambassador to the Philippines kaugnay naman ng kalagayan ng 4 na Pilipinong seafarers. Muling sinabi ni Undersecretary de Vega na nasa maayos na kondisyon ang mga ito at binibigyan ng pagkakataon na makatawag sa kanilang mga kamag-anak na nandito naman sa Pilipinas. Matatandaan na noong araw ng Linggo ay kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na kabilang ang 4 na Filipino seafarers doon sa 25 crew na lulan ng Portuguese flagship na sinalakay ng Islamic Revolutionary Guard Corps at yung chopper na ginamit at dinala doon sa Iranian waters at yan mga kabombo ay nananatiling hawak nga ng mga otoridad doon sa Iran at inaantabayanan ng mga development hinggil pa rin sa naturang pangyayari. Samantala, kumuha tayo ng karagdagang pag-uulat mula dyan sa Camp Crame o dyan po sa Armed Forces of the Philippines. Mamaya ating pong alamin ang kabuang detalye dahil iniimbestigahan na ng Sandatang Lakas ng Pilipinas ang umano'y nakakaalarma na pagdami ng Chinese o presensya ng mga Chinese national sa Cagayan Valley na isa daw sa mga lokasyon ng EDCA sites ng militar. Mamaya antabayanan po yan, samantala sa ibang munang mga balita. Nakahanda umano ang Department of Foreign Affairs na magbigay ng tulong para naman sa posibleng repatriation. Ito ay para dun sa mga Pilipino na nasa gitna pa rin ng nagpapatuloy na tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Sinabi ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega na ayon nga kay Philippine Ambassador to Israel, Ambassador Jun Lailo, wala pang Pilipino naman sa kasalukuyan ang nagpahayag ng kanilang interes na bumalik na o umuwi dito sa Pilipinas matapos ang pagganti na pag-atake ng Iran laban sa Israel dahil naman sa nagtitiwala sila sa matinding depensa na ginagawa ng Israeli forces. Dagdag pa ng opisyal mula sa Department of Foreign Affairs na sa parte ng Iran mayroong 2,000 Pilipino doon. Ang ilan ay kasal na doon sa mga Iranian national at ang iba naman ay mga professional na nagtatrabaho lamang doon. Handa rin anya ang kanilang tanggapan at ang buong pamahalaan na maiuwi ang mga nais nang bumalik dito sa ating bansa. Bagamat karamihan anya sa mga Pilipino doon ay citizens na rin ng Iran dahil naman sa kanilang pag-asawa ng mga mamamayan sa naturang bansa. Nauna na ngang nagpahayag ng pagkabahala ang Pilipinas kaugnay sa tensyon sa pagitan ng Israel at Iran at hinimok ang magkabilang partido na resolbahin sa mapayapang paraan ang kanilang hidwaan. Matatandaan na ang inilunsad na pag-atake ng Iran laban sa Israel at ito ay nagsimula noong araw ng Sabado at bilang gantian sa airstrike naman ng Israel na tumama sa konsulada ng Iran doon sa Damascus, Syria, kung saan nangyari ito noong 1 ng Abril ng taong kasalukuyan at ikinasawi ng 7 military advisors ng bansang Iran kabilang ng 3 senior commanders ng kanilang bansa. Samantala, nagsagawa ng air combat maneuvers ang Philippine Air Force kasama na ang United States Air Force sa nagpapatuloy na bilateral exercises sa pagitan ng dalawang hukbo na COP Thunder 24-1. Gamit ang FA-50 at F-16 aircrafts ay nagsagawa ng air combat maneuvers ang mga piloto ng Air Forces ng Pilipinas at Estados Unidos sa intensive military training area sa kanlurang bahagi ng lalawigan ng Zambales. Ang aktibidad na ito ay isang critical component ng isang flight integration training exercise bilang paghahanda para sa nalalapit na large force employment missions para sa Balikatan 2024. Layunin nito na mas hasain pa ang air combat skills ng mga Air Force personnel na kalahok dito. Gayon din ang mas paigtingin pa ang kanilang teamwork at communication na mahalaga para sa ikakatagumpay ng kanilang misyon sa isang joint environment.
Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee Time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Right time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Bombo International News. Kinumpirma ng mga lokal na opisyal sa Baltimore, Maryland, USA na na-recover ang ika-4 na labi ng biktima sa gumuhong tulay sa may Patapsco River matapos mabangga nga ng isang malaking cargo ship noong Marso 26 ng kasalukuyang taon. Na-recover ang bangkay ng ika-4 na biktima noong araw ng Lunes matapos maispatan ng mga diver ang pinaniniwalaang nawawalang construction vehicle kung saan ay nasa loob nito natagpuan ang labi ng biktima. Ayon na rin yan kay sa Key Bridge Unified Command. Hindi na isinapubliko ang pagkakakilanlan ng biktima bilang respeto sa kahilingan ng kanilang pamilya. Una nang napaulat na 6 na construction worker nga ang nasawi matapos na matrap sa mga konkreto at nayuping mga bakal na debris ng gumuhong Francis Scott Key Bridge. 2 nga sa mga ito ang nananatili pa ring nawawala habang nauna nang na-recover ang labi ng 3 iba pa. Samantala, naglunsad naman ang Federal Bureau of Investigation ng isang criminal investigation kaugnay yan sa insidente. Kaugnay nito, magsasagawa ang FBI agents ng court-authorized law enforcement activity kaugnay sa naturang insidente. Ang magiging focus daw ng investigasyon ay aalamin kung umalis ng daungan ang mga tripulante ng Dali cargo ship kahit alam ng mga ito na mayroon ng seryosong problema ang sistema ng cargo ship. Na-recover naman ng mga investigador ang isang black box recorder ng barko na nagbibigay daw ng data sa kanilang naging position, speed, heading, radar, bridge, audio at radio communication, gayon din ang kanilang alarms. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang pagtanggal sa mga debris ng gumuhong tulay at pagpapanumbalik din ng traffic patungo doon sa shipping channel ng Baltimore Port. Samantala sa iba pang mga balita sa ibayong dagat, nagbantang tutugon sa loob ng segundo lamang ang Iran sa pangakong pagganti ng Israel at magpapakawala daw ng mga armas na hindi pa nito ginagamit kung kinakailangan. Ginawa ng Iran ang naturang babala kasunod nga ng pangako ng Israeli military na re-resback sila sa pag-atake ng Iran noong araw ng Sabado, Abril 13, kung saan pinaulanan nga ng Iran ang Israel na aabot sa 350 missiles at drone attack. Bagamat 79% dito ay napabagsak ng Iron Dome defense system ng Israel. Ito ay sa kabila pa nga ng panawagan ng world leaders sa dalawang magkabilang panig na maghunos dili at mag-de-escalate o pahupain ng tensyon. Una na nga sinabi din ng Israeli military chief na si Herzi Halevi na kinukonsidera ngayon ng Israel ang kanilang magiging susunod na hakbang at papanugutin ng Iran sa pag-atake nito sa kanilang bansa. Samantala, tinanggal na ng Israel authorities ang ilan ngang emergency measures na ipinairal kasunod ng pag-atake ng Iran, kabilang dyan ang pagbabawal ng ilang school activities at paglimita sa malaking pagtitipon, bagamat nananatili pa ring naka-high alert ang Israel. Balik naman sa mga balita sa Pilipinas. Kasabay ng pagdiriwang ng ika-77 anibersaryo ng pagkakatatag ng Philippine Red Cross, inihayag ngayon ng naturang samahan sa pangunguna ng kanilang chairman at chief executive officer na si dating Senator Richard Gordon at Secretary General na si Dr. Gwendolyn Pang ang pagbubukas ng bagong gusali sa ilalim ng Quezon City Chapter. Ang bagong pinasinayaang struktura ay may 3 palapag, isang command center at isang ground floor na partikular na itinalaga
talaga bilang isang hub para naman sa mga donasyon ng dugo ay magpapalakas sa kakayahan ng Philippine Red Cross na tumugon sa mga emergency at makapagbigay ng tulong para sa mga nangangailangan ng dugo ng mga kababayan nating naninirahan dito sa National Capital Region. Ang pagtatayo ng bagong istrukturang yan ay naging posible sa pamamagitan ng suporta rin ng local government unit ng Quezon City na nagbigay naman ng pasilidad para dun sa naturang chapter at pangasiwa ng chairman at Philippine Red Cross governor nito na si Nesty Isla at chapter administrator na si Janice Adolfo. Inulit naman ni Chairman Gordon ang pangako ng kanilang organisasyon na magbibigay ng transformative humanitarian service sa mga Pilipino. Bukod dito, mahigit 5,000 ng mga bagong volunteers dyan sa Quezon City ang nakatakda namang lumahok sa isang mass oath-taking ceremony. Ang mga ito, mga kabombo, ay magpapatibay doon sa itinataguyod na misyon at pagpapalagaw umano ng Philippine Red Cross sa lahat ng aspeto ng kanilang mga ibinibigay na serbisyo sa mga mamamayan. Samantala, hinimok naman ni Tim Abejo, ang co-convener ng Citizen Watch Philippines, na maamyandahan ang National Building Code of the Philippines upang tulad ng water at electrical facilities ay maisama agad ang telecommunications at broadband network links sa design stage na lease-free. Batay nga sa datos mula sa Department of Information and Communications Technology, para sa 2023, nasa 65% ng populasyon ng Pilipinas ang wala pa ring access sa internet. Lumalabas sa pag-aaral na 77.81% lamang ng Pilipino ang magkakaroon ng internet connection pagsapit ng taong 2028. Nabatid ang average broadband internet speed sa Pilipinas ay kasalukuyang nasa rank 41 sa buong mundo, habang malaking problema pa rin ito dahil sinasabing ang bilis ay kadalasang inconsistent at limitado lamang. Sa ngayon, 767 na gusali sa buong Pilipinas ang tinanggap ang Zero Lease Initiative, kung saan ang Makati City ang may pinakamataas na bilang sa 105, kasunod yan ang Taguig na may 71 at Quezon City na may 57, sa ilalim naman yan ng ilang telecommunication firm. Papatay naman karagdagang report. Yung Fair Justice Program na inilunsad ng Korte Suprema at Australian Government ay inaasahan naman na makakapaghatid ng patas na hustisya sa mga Pilipino. Makakatulong ito sa pagkamit ng katarungan. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ni Bombo Victor Liantino. Bombo Dennis, Bombo Ever, binigyang diin nga ng Korte Suprema ang pangunahing layunin ng Fostering Advancement of Inclusive and Rights o itong Fair Justice Program na ilunsad nito kasama ang Australian Government sa Baguio City. Ayon kay Chief Justice Alexander Esmundo, layo nitong maihatid ang mga patas na hustisya sa lahat ng mamamayang Pilipino, lalong-lalo na sa mga vulnerable sector. Ang naturang programa ay mayroong 350 million pesos na nilang pondo para nga sa kaukulang pagpapatupad nito. Sinabi pa ng punong maestrado na layon rin ang naturang programa na umakmas sa Philippine Supreme Court Strategic Plan for Judicial Innovations para sa taong 2022 hanggang 2027 na siyang nagsisilbi bilang blueprint ng hudikatura para sa naturang panahon. Aniya, ang Fair Justice Program ay isang testamento lamang sa lakas ng pangako ng dalawang bansa sa rule of law at human rights, maging ang strong and accountable public institution. Punto pa ng punong maestrado na mahaba na ang kasaysayan ng Supreme Court pagdating yan sa mutual assistance at kolaborasyon sa gobyerno ng Australia, lalo na sa pamamagitan niya ng Department of Foreign Affairs. Ang Fair Justice Program ay bahagi lamang ng 20 million Australian dollar o katumbas siya ng 727 million pesos na flagship justice na nagpapalakas naman sa pamumuhunan ng Australia sa Pilipinas. It's a testament to the strength of our shared commitment to the rule of law, human rights, and strong and accountable public institutions, a commitment that we breathe new life today. Working together through this initiative and more, I have faith that we can help bring about a truly fairer future for every Filipino. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Naniniwala si House Assistant Majority Leader at Zambales 1st District Representative Jefferson Cungon sa kakayahan ng mababang kapulungan ng Kongreso na magkasa ng patas na investigasyon ukol sa umano'y gentleman's agreement sa pagitan ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng bansang China. Ayon kay Cungon, bilang mga kongresista ay tungkulin nilang alamin ang katotohanan at panagutin ang mga responsable sa anumang maling gawain. Inaasahan anya sa pagsisiyasat ang mga pagdinig sa testimonya ng mahalagang partido, kabilang dyan ang mga dating opisyal ng gobyerno at diplomatic representatives. Punto pa ng mambabatas, sinasalamin ng House Probe of Investigation ang pagkabahala sa impluensya ng China, lalo na sa territorial dispute sa West Philippine Sea. Sumiklab din umano ang matinding debate matapos na itanggi ng dating Pangulo na mayroong sikretong kasunduan na kinokontra at pinaninindigan naman ng China. Dagdag pa ng mambabatas, sakaling mapatunayang totoo ay magkakaroon ng malawak na implikasyon ang Gentleman's Agreement sa soberanya at foreign policy ng Pilipinas. Naghatid na yan sa atin sa oras na 25 minuto na mga kabombo, makalipas ang alas 12 ng tanghali. Papatayo ng mga karagdagan nating balita, abangan mamaya yung iba pang mga update mula sa ating mga kasamahan. Pero bago yan, formal na pong nanumpa sa kanilang puwesto ang unang batch ng mga prosecutors dyan sa Department of Justice na na-appoint at na-promote sa ilalim yan ng Marcos administration. Pinangunahan ito ni Justice Undersecretary Nikki Ang at yung naturang panunumpa ay aabot sa 78 mula sa 122 prosecutors at mula naman sa 122 ng mga prosecutors, 54 dito ay bagong talaga doon sa kanilang pwestong kinalalagyan, habang aabot naman sa 68 ay mga na-promote, na itaas ang kanilang level mula sa kanilang dating posisyon. Ayon nga kay Justice Undersecretary Nikki T, ang naturang mga prosecutors ay may tuturing na magiging gatekeepers ng hustisya dito sa ating bansa. Sila niya ay mayroong critical role para maipatupad ng maayos ang umiiral na batas. Kaugnay nito ay nanawagan naman si Undersecretary T sa mga prosecutors na tiyakin na magiging boses ng walang boses ng dito sa ating lipunan ang kanilang presensya at gagampanan ng wasto ang kanilang mga trabaho upang hindi masagkaan ang karapatan ng ating mga kababayan na nangangailangan ng angkop na batas. Sa karagdagan pang balita, naharang ng Bureau of Immigration ang isang Chinese national na pinaghahanap sa Beijing dahil sa kasong human trafficking. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansinko, ang pasaherong Chinese ay kinilala na si Tong Jialong, 35 anyos at may biyahe papuntang Shanghai. Nalaman ng Immigration Bureau ang kaso ni Jialong matapos na magkaroon ng hit daw sa BI Interpol derogatory system ang identity nito at lumabas na may subject for red notice ang nasabing Chinese national. Hinayaan pa rin naman na bumiyahe ang naturang Chinese papuntang Shanghai, pero naabisuhan na ng Bureau of Immigration ang Chinese police hinggil dito. Agad naman umano itong inabangan ng Chinese police sa Shanghai at naaresto pagdating sa naturang bansa. Ayon yan kay Bureau of Immigration Interpol Acting Chief Jaime Bustamante. Sa mga karagdagan pang report, yung ilang lisensyadong mga drivers ng e-vehicle ay patuloy na umaapila sa Metropolitan Manila Development Authority na pahintulutan pa rin sila na gumamit ng national roads para naman sila ay makapamasada o kaya naman maihatid nila yung kanilang kinakailangang maihatid, kagaya ng kanilang mga anak sa panahon ng pasukan ng mga estudyante. Alamin natin ang iba pang mga detalye na kalapyan ni Bombo Kelly Cordero.
Nakikiusap ang ilang driver ng electric vehicles sa MMDA na payagan pa silang dumaan sa National Road. Simula nang nagkapandemya, ang pagmamaneho na ng e-trike ang naging hanap buhay ni James Castillo. Ayon kay James, ito na ang pinangbubuhay niya sa kanyang pamilya. Alas 6 pa lang ng umaga ay nakapila na siya dito sa kahabaan ng Hilpuyat sa Pasay para mag-antay ng pasahero. Dahil sa sobrang init ng panahon ngayon, hanggang alas 12 ng tanghali na lang siya pumapasada. Bawas na umano ang oras niya ngayon sa pagbiyahe, kaya kung pagbabawalan pa umano sila na dumaan sa National Road, malaking epekto raw ito sa kanya, lalo pat pinapaaral niya pa ang kanyang 2 anak. Apila niya, lisensyado naman siya at ilang taon na siyang pumapasada. Pagbawalan na lang umano ang mga bata na walang lisensya dahil ang mga ito ang kadalasan na nasasangkot sa mga aksidente. Panawagan niya sa Metropolitan Manila Development Authority, bigyan sana sila ng karapatan ulit na dumaan sa national roads dahil ang pamamasada na lang ang kanilang hanap buhay. Bawal nila yung mga batang nagdadrive kasi karamihan minsan yung mga pasaway na bata na umaano na sa highway. Basta ito ang hanap buhay namin, hindi kami kayang pigilan kasi hanap buhay ito eh. Wala yung hanap buhay ito eh, wala namang kaming pinag-aralan eh. Wala namang kukuha ng ito lang ang hanap buhay namin. Pareho rin ang naging tugon ni Danny Saupi. Halos 10 taon na siyang nagmamaneho at ni minsan umano ay hindi siya nasangkot sa aksidente. Panawagan niya, yung mga minor de edad na lang din ang pagbawalan at huwag na sila na kumpleto naman sa lisensya at papeles. 4 pa umano ang pinapaaral niya, kaya hindi niya alam kung ano ang gagawin niya kapag matumal ang mga pasahero sa panibagong rutang babaybayin nila. Kami, mga may license kami, dapat hindi kami bawal kasi kompleto naman yung mga papeles namin. Dapat bawal yung mga bata, mga wala license, yun dapat nilang ipagbawal. Malaking epekto sa amin to kasi ilang anak ko nag-aaral, 4 na anak ko nag-aaral. Paano kung bubuhay? Kasi pag-iisipan ko, paano yan? Kung bawal na, saan kami dadaan? Nauna nang iniulat na epektibo na simula kahapon, Lunes, Abril 15, ang pagbabawal sa e-bikes, e-trikes at light electric vehicles sa mga national roads sa Metro Manila. Kasama rin dito ang mga tricycle, kariton, pedicab at kuliglig. May multang 2,500 pesos ang lalabag ayon sa MMDA. Kung walang driver's license o hindi nakarehistro ang mga nabanggit na sasakyan, maaaring i-impound naman ang mga ito. Pero kahapon hanggang ngayong araw ay hindi pa muna maninikit ang MMDA sa mga lalabag. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Balita, kinalampag ng Department of Budget and Management ang Department of Health na tugunan ang mga isyu sa paglalabas ng health emergency allowance claims ng mga healthcare worker. Ginawa ni Budget Secretary Amena Pangandaman ang naturang panawagan matapos ngang mailabas na sa Department of Health ang nasa 91.283 billion pesos mula pa noong pandemya para sa disbursement ng mga benepisyo at allowance ng health workers. Sinabi din ng Department of Budget and Management na base sa report ng DOH, tanging nasa 64 billion pesos pa lamang ang na-disburse o naipamahagi mula sa 91.283 billion pesos. Meron din anyang inilaan na 19.962 billion pesos sa ilalim ng 2024 General Appropriations Act para sa arrears at pending claims ng Department of Health. Kaugnay nito, sinabi ni Secretary Pangandaman na maaaring ikonsidera ng Department of Health ang pagkakaroon ng isang Memorandum of Agreement sa Department of Interior and Local Government at pribadong mga organisasyon para agad na matugunan ang mga isyu sa pagpapalabas ng natitira pang unpaid health emergency allowance claims. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 27 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Inaantay na lamang ng National Amnesty Commission na malagdaan ng concerned cabinet officials bago ilabas at maipatupad ang implementing rules and regulations ng paggawad ng amnestiya para naman sa mga dating rebelde. Ayon kay Chairperson Leia Armamento ay na-adapt na nila ang implementing rules and regulation at inaantay na lamang ang paglagda ni na Interior and Local Government Secretary Benjamin Benhar Abalos Jr. at Defense Secretary Gilbert Chudoro Jr. sa naturang implementing rules and regulation. Saad pa ng naturang opisyal na sa ngayon ay wala pang nag-a-apply pero humihiling na anya ng daya
dialogo ang mga dating rebelde kagaya na lamang ng mga dating kasapi ng Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front of the Philippines, kasama na ang komisyon dahil nais nilang maunawaan ang magiging proseso kung sila ay kwalipikado nga dito sa naturang amnestiya. Nais din anya ng Moro Islamic Liberation Front o MILF at Moro National Liberation Front o MNLF na makita ang official implementing rules and regulation bago sila makapag-apply sa naturang panibagong proseso. Saklaw mga kabombo sa maaaring gawaran ng amnestiya ang miyembro at mga opisyal dati ng Moro Islamic Liberation Front, Moro National Liberation Front, Revolutionaryong Partido ng Manggagawa ng Pilipinas at Revolutionary Proletarian Army Alex Bungkayaw Brigade at ang Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front of the Philippines. Samantala, update naman tayo dyan sa Tigil Pasada. Ang Piston at Manibela patuloy pa rin ang sinasagawang Tigil Pasada. Tinatayang 200 daw na bilang ng tsuper lumahok sa protesta sa Welcome Rotonda kaninang umaga. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat mula kay Bombo Joanna Martinez. Umaarangkada pa rin ang malawakang tigil pasada ng grupong pinagkaisahang samahan ng mga tsuper at operators nationwide at malayang alyansa ng bus employees at laborers ngayong araw, 16 ng Abril sa taong kasalukuyan. Ito ay may kaugnay pa rin sa pagtutol ng dalawang transport group hinggil sa direktibang ibinaba na hindi na palalawigi ng deadline ng consolidation ng prangkisa sa ilalim ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority, tinatayang hindi bababa sa 200 ang bilang ng mga tsuper na lumahok sa inilunsad na protesta sa kahabaan ng D-Tuazon Avenue intersection papunta sa Welcome Rotonda kaninang umaga. Samantala, kung matatandaan, sinabi ni Metropolitan Manila Development Authority Acting Chairman Romando Don Artes na hindi na sila nag-deploy ng mga inihandang libreng sakay sa Kalakhang, Maynila dahil hindi naman kinulang ang mga sasakyan dito dahil marami pa ring mga tsuper ng jeep ang piniling bumiyahe kahapon ng umaga. In fact, wala pa po tayong na-deploy na libreng sakay. Out of around 400 vehicles na naka-standby para po sa augmentation natin kung sakaling kailangan na may stranded na mga pasahero, ay kaagad po natin i-dispatch yung mga preposition na assets na yan. Gayon din ang sinabi ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairperson Attorney Chofilo Guadis na hindi rin nagamit ang kanilang mga rescue bus kahapon ng umaga dahil hindi rin naman nagambala masyado ang mga commuter. Wala ho kaming makita na pangangailangan dahil nung kami po ay naglibot sa mga key areas in Metro Manila, sapat po yung pampublikong sasakyan. Sa tingin naman ni Guadis, kaya hindi naging matagumpay ang unang araw ng protesta ay dahil 77% na ang sumanib at sumang-ayon sa nasabing programa ng gobyerno. Sa ngayon, nakaantabay pa rin ang Metropolitan Manila Development Authority sa tulong ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board at Philippine National Police upang umalalay sa mga posibleng pasahero na maaapektuhan, gayon din ang pagbabantay nila kung sakaling may untoward incident na mangyayari ngayong patuloy ang ikadalawang araw ng nationwide transport strikes sa bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 23 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Natanggap na ng Land Transportation Office ang karagdagan nga na 600,000 na mga piraso ng plastic cards na ginagamit po yan para sa pag-imprenta ng mga lisensya sa pagmamaneho. Ito yung para sa professional drivers at sinabi nga ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II na malugod na tinanggap ng kanilang opisina ang naturang karagdagang
plastic cards at sinasabing makakatiyak na magpapatuloy sa pagsisikap ng ahensya na matugunan ang backlog sa mga plastic printed driver's license. Alinsunod na rin yan sa direktiba ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista. Inaasahan na makukumpleto ang paghahatid ng naturang mga plastic cards sa loob ng 45 araw pagkatapos ng unang delivery noong Marso 25 at kung matatandaan mga kabombo, nasa 1 milyong piraso ng plastic cards ang unang naihatid noong Marso 25 matapos na alisin ng Court of Appeals ang injunction order sa paghahatid ng natitirang plastic card mula naman sa banner plastic na binili noong nakaraang taon. Isang araw matapos na may hatid nga ang 1 milyong piraso ng plastic card, agad naman na naglabas ang Land Transportation Office ng schedule para sa renewal ng mga expired driver's license upang makakuha na ng kanilang mga lisensya ang mga motorista para sa kanilang plastic printed driver's license. Layunin ng renewal schedule na matiyak ang maayos na proseso at sa pamamahagi ng mga plastic printed plastic cards at sa lahat ng mga opisina ng Land Transportation Office sa buong bansa. Sinabi ni Assistant Secretary Mendoza na nakuha na nila ang listahan ng mga regional at district offices at bilang ng mga plastic cards na kinakailangan para naman sa pagpapatuloy ng proseso sa pamamahagi ng plastic printed driver's license na nagsimula noong araw ng Lunes, ika-15 ng Abril. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha tayo ng update mula dyan sa panig ng Armed Forces of the Philippines. May mga isinasagawa silang pagsisiyasat kaugnay dun sa dumaraming bilang ng mga dayuhan, lalo na yung mga Chinese sa ilang mga lugar dito sa ating bansa. Bakit nga ba? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Marlene Padiernos. Magkakasana investigasyon ng Armed Forces of the Philippines panggil sa mga isyu na dumarami umunong presensya ng Chinese students doon sa Cagayan Valley kung saan nandoon na lokasyon ng isa sa mga Enhanced Defense Cooperation Agreement sites ng Pilipinas at Amerika. Sa ginatapulong balitaan ngayong araw, sinabi ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na makikipagtulungan ng hupong sa datahan sa Philippine National Police para sa pagkasagawa ng naturang investigasyon. Layo nitong alamin ang katotohanan sa likod ng patuloy na pagdami ng mga Chinese students sa naturang lalawigan kung saan kabilang din anya sa kanilang sisiyasatin ay kung may kahinahinala bang mga aktibidad ang ginagawa ng mga ito sa naturang lugar. Kung maalala, una ng inilarawan ng isang mambabatas na ang isyong ito ay isang alarming kung saan inihiyag pa niya na umabot pa sa 4,600 ang bilang ng mga Chinese students ang mayroon sa isang paaralan doon. Ngunit gayon pa man, nilinaw naman ni Colonel Padilla na masyado pang maaga para maikonsidera ang naturang issue na nakakaalarma sapagkat ito anya ay may ilang mga assessment pang kailangang makalap ng sadatahan. Wala naman yan sa impormasyon on the ground. Any report po, the AFP takes seriously. So we are looking into this, but in terms of peace and order issues po, that is the mandate of the Philippine National Police. So we'll be working with them closely on these matters po. So investigations will be on their end, and then if there will be AFP requirements from their end, then we will be extending our assistance accordingly. Ano po yung recommendation ng commanders on the ground, that's how we will go about it. Of course, kung sino po kasi yung ground commanders natin, we do not micromanage. We know that they know their area more and how to actually react on these things. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tinambakan ng reklamo ang Office of the Ombudsman ng mga estudyante mula sa Mindanao, si Commissioner on Higher Education, Chairman Prospero de Vera III. May kaugnayan nito sa anilay hindi pagbibigay ng CHED ng kanilang 20,000 pesos na living allowance kada
semester mula school year 2021 to 2022 at gayon din 2022 to 2023 at 2023 to 2024. Partikular daw na dumulog sa ombudsman ang mga estudyante mula sa Golden State College, Coronadal City at Marvelous College of Technology. Kabilang sa mga reklamong inihain laban kay De Vera ang negligence of duties and responsibilities as public official, ang ease of doing business violation, ang grave abuse of powers and authority amounting to unfair and oppressive actions, moral injury caused to hopeful students in educational institutions at non-payment of living allowances for grantees. Ayon nga man sa mga estudyante, malinaw na nilabag ni De Vera ang Republic Act 10931. Ito ay isang batas para sa pagpupromote ng universal access to quality tertiary education sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng matrikula at iba pang mga school fees sa state universities and colleges, local universities and colleges at state-run technical vocational institutions. Una na rin inaudit nga ni Northern Samar Representative Paul Daza ang 10.3 bilyong pondo para yan sa matrikula at allowance ng mga estudyante sa state universities and colleges at pribadong higher education institution. Kasunod dito ng reklamo ng Association of Higher Education Institution sa Region 12 laban sa CHED dahil daw sa hindi pagbabayad ng matrikula ng mga scholar sa ilalim ng Unified Student Financial Assistance System for Tertiary Education. Sa puntong ito ng ating balitaan sa Bombo Network News, dako na tayo sa mga report ng ating mga himpilan. Ang gentleman's agreement sa pagitan ni dating Pangulong Duterte at President Xi ng China ay isa umanong sobrang mapanganib para sa Philippine interest. Bakit kaya? Alamin natin yan sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Hindi umano katanggap-tanggap para sa interes ng Pilipinas. Kung totoo na nagkaroon ng gentleman's agreement sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping patungkol sa isyu ng West Philippine Sea. Tinukoy ng constitutional law expert na si Attorney Antonio Lavinia ang usaping nagkasundo mano sina Duterte at Xi na walang troop movements sa magkaribal na bansa patungo sa nakasasyon na barkong BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sinabi sa radyo ni Lavinia na maraming malabag na mga batas si Duterte kung mayroong katotohanan ang ipinapalutang na pahayag ni Attorney Harry Roque na bahagi ng dating administrasyon. Paalala nito sa upong Pangulo na palaging isipin ang pangkalahatang kapakanan ng taong bayan at hindi ang kagustuhan ng bansa na nakagawa na ng mga danyo sa mga isla ng West Philippine Sea. Maguguritang maring itinanggi ni Duterte ang isiniwalat ni Roque bagkus ay may namamagitan umano na status quo kina Jinping sa usaping BRP Sierra Madre. In the first place, illegal, unconstitutional. Duterte should never have done that. He can be held liable for that. It's horrible. Tama si Marcos, it's horrific. A president will do something like that. There are several crimes committed as a public servant. When he was a public servant, you couldn't charge him then, now you can charge him, di ba? So this probably happened. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Isa namang political analyst na nanawagan sa Vice Presidente na magkaroon daw ng delikadesa sa pagpili nito kung sino ang susuportahan. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang nakapanayam ang Bombo Radio Dagupan. magkaroon ng delikadesa. Ito ang binigyan diin ni Attorney Michael Henry Usinco, isang political analyst na naging panayam ng Bombo Radio Dagupan sa kanyang kaugnay sa ipinapakita ni Vice President Sara Duterte na parang namamangka sa dalawang ilog. Aniya, kahit pa kasi sinabi ng Vice Presidente na sinusuportahan nito ang pamumuno ni President Ferdinand Marcos Jr., ay taliwas naman ito sa kanyang ipinapakita, partikular na sa kanyang kampo. Binigyan din pa ni Usinco na hindi dapat pumayag ang Vice na ganun na lamang ang kritikong ginagawa ng kanyang kampo at dapat ipakita rin ito ng malinaw kung saan siya pumapanig. Kaugnay nito ay nananatiling no comment lamang ang Vice sa kabila ng mga napapaulat na samot-saring pambabatikos sa pamumuno ng Pangulo ang panghihimok ng kanyang baluarte sa Armed Forces of the Philippines na huwag suportahan at talikuran na lang ang Pangulo.
Sa kabila naman ito ay naninindigan si Pangulong Marcos na hindi kikilalanin ang warrant of arrest ng International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at hindi kinikilala ng Pilipinas ang korte kaya walang tulong na asahan ang mga ito. Wala yung mga kritisismo galing sa kanyang pamilya, galing sa kanyang panig, baka pwede yung ganong style lang na tahimik lang, no? Yung parang nasa background lang, yung nagtatrabaho lang. I mean, that's pwedeng mangyari yun, no? Ang kakaiba kasi sa sitwasyon, pamilya niya mismo, pamilya ng Vice President, ang binabanatan yung gobyerno natin. No? Doon nga sa press conference, alam mo ang sabi ng isa niyang kakampi, magbitaw na daw yung armed forces natin. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Mayra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Doon muna tayo sa Central Visayas. Mga apektadong alkalde ng lungsod at munisipalidad dyan sa lalawigan ng Cebu nasa serbisyo daw ng kanilang local water district ay lumagda ng isang manifesto para naman sa mga opisyal ng water district at local water utilities administration ay pinababa naman sa pwesto ang mga nasabing opisyal. Alamin natin ang iba pang development hinggil dyan sa report ng Bombo Radio Cebu. Suportado ng 8 alkalde ng lungsod at munisipalidad ng Cebu na maging status quo ang Metropolitan Cebu Water District matapos ang interbensyon ng Local Water Utilities Administration. Ito ay matapos ipahayag ng interim board ng LOA noong Abril 12 ang tungkol sa pansamantalang appointment ni Attorney John D. X. Lapid bilang Acting General Manager ng MCWD kasunod ng 70 araw na preventive suspension ni Edgar Donoso. Ito ay dahil sinabi ng LOA na patuloy nitong tinututulan ang kahilingan ng interim board na i-turn over ang mga dokumento tungkol sa mga transaksyon ng MCWD at nabigo siyang tumugon sa 5 araw na abiso para ipaliwanag ang kanyang desisyon. Kung saan 5 municipal mayors at 3 city mayors na siyang nasasakupan ng service areas ng Metropolitan Cebu Water District ay lumagda sa Manifesto of Support para sa mga opisyal ng MCWD sa pangunguna ni Chairman Jose Dalos III at General Manager Edgar Donoso. Nabatid na kabilang sa mga mayor na ito ay sina Mandawi City Mayor Jonas Cortez, Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan, Talisay City Mayor Samsam Gulyas, Cordova Mayor Cesar Suwan, Consolacion Mayor Teresa Aligado, Liluan Mayor Aljo Frasco at Compostela Mayor Felijor Quino. Gayon din, nilagdaan din ni Daan Bantayan Mayor Sanchi Mura na ang lugar hindi kabilang sa binigyang serbisyo ng MCWD, subalit lumagda ito sa manifesto bilang presidente ng League of Municipalities of the Philippines Cebu Chapter. Kung matatandaan, hindi pinapasok kahapon ang bagong Acting General Manager ng MCWD na si Attorney Lapid. Ito ay matapos magpatupad ng lockdown ang Board of Directors sa pangunguna ni Chairman Jose Dalos na nagbabawal sa kanya at sa mga miyembro ng Interim Board of Directors na pumasok sa lugar ng Water District. At naging emosyonal din si Attorney Lapid dahil sa nangyari, subalit gayon pa man matatag na nanindigan ito kung ano ang tama para sa kanya at anya wala siyang ginawang masama kundi ang pagsunod lamang sa utos ng Local Water Utilities Administration. I was just here standing for what I know is right. And I'm not doing this just for myself. I'm doing this for everybody else. So, I don't know. I will just stay as long as LUA will ask me to stay. Ating napakinggan si Attorney John D. X. Lapid, ang head ng Customer Care Division at itinalagang bagong Acting General Manager ng MCWD. Mula rito sa lungsod at lawigan ng Cebu, Bombo Jonna Cañete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yung asynchronous classes ay pinairal na rin sa ilang lugar at pamantasan doon sa Isabela dahil sa napaka-init ng panahon na kanilang nararanasan. Alamin natin ang report ng Bombo Radio Kawayan. Nagpatupad na rin ng asynchronous classes sa lahat ng campuses ng Isabela State University dahil sa mainit na lagay ng panahon. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Dr. Marinel Dayawon, Director for Instructions ng Isabela State University, sinabi niya na upang mas maging epektibo ang pag-aaral ng mga estudyante ay nagpatupad sila ng asynchronous classes kung saan magpapatuloy pa rin ang pag-aaral ng mga estudyante gamit ang mga learning materials at online.
Maliban dito ay nagdagdag na rin ang pamantasan ng mga ventilador sa mga silid-aralan upang maibsan ang mainit na panahon. Payo nila ngayon sa mga mag-aaral na manatiling hydrated para makaiwas sa matinding epekto ng mainit na panahon. Kaugnay pa nito, tiniyak naman ng Isabela State University ang kahandaan ng kanilang infirmary para sa mga posibleng makaranas ng epekto ng mainit na panahon. Una nang nakapagtala ang lalawigan ng Isabela ng danger category heat index na 42 degrees Celsius sa nakalipas na 2 araw. Napaka-epektibo po ng pinatupad na polisiya ng aming presidente sapagkat ito po yung paraan upang maiwas po yung ating mga estudyante, maging ang ating mga guro sa sobrang init po ng panahon dahil nakapagtala po tayo ng 42 degrees na heat index po sa ISU at sa Etiague po. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Ferdinand nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ang ground offensive ng Israel sa Rafah na tirahan na mahigit 1 milyong katao ipinagliban muna ngayong linggo habang tinututukan ang pagtugon sa pag-atake ng Iran. Kaugnay yan, makidetalye pa tayo mula sa Bombo Radio Iloilo. Naantala ang ground offensive na sana isasagawa na ng Israel sa lungsod ng Rafah sa Gaza ngayong linggo kasunod ng nangyaring weekend attack ng Iran. Lunes, nakatakda ang Israeli Air Force sa paglaglag ng mga maliliit na papel o leaflet sa iilang parte ng Rafah bilang preparasyon sana para sa opensiba sa naturang lungsod sa timog na bahagi ng Gaza kung saan higit 1 milyon na mga sibilyan ang naninirahan. Ngunit dahil sa missiles at drones na pinalipad ng Iran, may delay sa plano ng militar at hindi pa malinaw ang timing ng civilian evacuations. Una nang sinabi ng Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na mahalagang invasion sa naturang teritoryo para madismantle ang natitirang batalyon ng Hamas militants. Sa karamihang parte naman ng Israel, ayon kay Bombo International Correspondent Claire Marie Gonzalez, direkta sa Tel Aviv, balik na sa normal ang sitwasyon at nagbukas na ulit ang mga paaralan matapos pinayagan ng militar. Patuloy naman na inaabisuhan ng otoridad ang foreign workers, kabilang na mga Pilipino, na maging alerto at magbatiyag at magsabi sa otoridad kung nangangailangan ng tulong. Para sa mga kababayan ko na nandito din sa Israel po, pinost ng Philippine Embassy actually na maging alert tayong lahat dito. At saka meron silang pinost na mga numbers doon na in case of emergency or for rescue, may tatawagan kami mga number po. Si Bombo Claire Marie Gonzalez, international correspondent ng Bombo Radio sa Tel Aviv, Israel. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! May mga development na doon sa investigasyon sa Australia kung saan ay may nangyaring pananaksak at mabuti na lamang wala pong Pilipino na nadamay doon sa naturang stabbing incident sa loob ng simbahan dyan sa Australia. Alamin natin ang follow-up report na kalap ng Bombo Radio Legazpi. Walang Pilipino ang nadamay sa pananaksak ng isang 15 anyos na suspek sa simbahan sa Sydney, Australia. Ayon kay Bombo International Correspondent Denmark Swede na ang naturang insidente ay kinasugat ng 4 na individual kabilang na ang obispo ng Eastern Orthodox Church. Ito na ang ikalawang masa stabbing sa naturang bansa sa loob lamang ng 48 oras. Nagpapagaling na umano ang mga biktima kabilang na ang responding police na nasugatan rin matapos magkaroon ng riot sa labas ng naturang simbahan. Dahil naman sa kaguluhan ay nasa 20 mga police cars ang napinsala kung saan 10 sa mga ito ay hindi na kayang makumpuni pa. Samantala, dagdag pa ni Swede na itinuturing na terrorist act ang naturang insidente. Including the bishop yung initially na nasaksak, then may mga ginamot at dinala sa hospital kasi nga nagkaroon ng riot. Kasama doon ang 2 police officer, yung isa tinamaan sa mukha. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ang Israel patuloy pa rin na naka-heightened alert habang nananatili namang normal ang trabaho doon. Kaugnay niyan, may nakapanayam pa ang Bombo Radio Butuan.
Nananatiling naka-heightened alert ngayon ang Tel Aviv sa Israel matapos ang sunod-sunod na drone at missile attacks ng Iran nitong linggo, Abril 14. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Butuan, inihayag ni Bombo International Correspondent Maristine Solomon na kahit walang mga bombang nakapasok sa kanilang lugar, kinakabahan pa rin sila lalo na't patuloy ang pagpapalipad ng mga fighter jets ng Israel upang ma-intercept ang mga drones at missiles ng Iran. Sa kabila nito ay patuloy pa rin ang kanilang pang-araw-araw na trabaho at kung may maririnig silang alarm ay kaagad na silang papasok sa mga bomb shelters sa gusali kung saan sila nagtatrabaho. Talagang nag-prevent po sila na may makapasok po na mga rockets dito sa Israel. Actually, wala po siyang tigil. Non-stop po, kahit po araw-gabi, maririnig po talaga from above yung daan ng mga firefighter jets. Mula rito sa Bombo Radio Butuan na para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Nochelle Muro, nag-uulat para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo dumako sa ating Orasyo Imperata sa tanghaling ito, maligod po namin kayong inaanyayahan na patuloy na sumubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Diyan sa rehiyon ng Mindanao ay masusubaybayan, lalo na ng mga Cebuano speaking, yung mga programa ng ating mga himpilan. Para sa mga Cebuano speaking, ay nariyan ang Bombo Radio Davao sa kanilang Facebook Live, ang Bombo Radio Cagayan de Oro at Bombo Radio Butuan. Habang sa mga Ilonggo speaking naman ay mapapakinggan ang Bombo Radio Coronadal at pati na yung Bombo Radio Jensen pala para sa mga Cebuano speaking, available din sa kanilang Facebook Live. At mga kabombo Star Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Haray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Antes maman sa madalaguan ng mga balita, imbukada sa pagpanumbalik sa Bombo Haray sa udto, may winner kita! Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Atensyon, atensyon, atensyon sa mga taga-barangay South Fundidor sa distrito Sang Molo. Ilis na dira kag maghingagaw sa pag-claim sa imo sining premyo kay nagahulat na ang 500 pesos ka cash plus 500 pesos ka balor sa gift pack. Aton sining winner, proof of purchase kaya sining gingamit Orocan sticker 68 anyos taga-barangay South Fundidor Molo. Congratulations, Nieves Sigador! Nieves Sigador! Ginlawang ikaw ni Bombo Cham. 1 minuto nakaligad sa takna Siningalauna. May 24 oras ikaw sa pag-claim sa imo sininga premyo nga nagahulat na diri sa istasyon sa Bombo Radio para sa imo. 500 pesos ka cash plus 500 pesos ka valor sa gift pack. Sa liwat, congratulations! Nieves Sigador sa South Fundidor Molo, 68 anyos, proof of purchase
Orocan sticker. Ang aton sini nga daily draw ang gintambungan sa aton FD representative si Ma'am Arlene G. Punsalan. 2 minutos ang nakaligad sa takna nga launa. Ang National Grid Corporation of the Philippines ang nagpagwa sang yellow warning, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Ang Visayas Grid, ang status niya yara karon sa idalom sang yellow alert. Umpisa alas 2 sa hapon, tubtob alas 4 sa hapon, kag mga padayon sa alas 6 sa hapon, tubtob sa alas 7 sa gabi. No? Ang available capacity is 2,742 megawatts. Ang peak demand naton is 2,440 megawatts. Paano kung maghambal ikaw nga yara sa yellow alert? Anong boot silingon sini? We have on the line si Mr. Regan Alcantara, ang lead specialist sa aton sini mga kabombo, lead specialist of the Public Relations Department sa National Grid Corporation of the Philippines. Sir Regan, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Aray Sauto. Good afternoon, sir. Good afternoon, Bombo Cham, kag sa mga listeners naton sa Bombo Radio Iloilo. Yes, sir. Matapos nga nagpagwa sang yellow alert status ang National Grid Corporation of the Philippines, damo ang nagapamangkot. What's next? Ano ba lang ekspektaron hamon? Basi may ara sa gulpiada lang power outage, Sir Regan? Yeah, nagpagawa kita no sa aton advisory because we monitored no, may thinning reserves kita no. Nakita because may ara kita nga 12 no ka power plants no. 12 ka bilog nga naka-force outage, no? Meaning wala ni sa plano, no? Especially with the hot season subong sa El Nino. So, there's a total of 12 power plants nga nadula, kag may 5 naman nga running on derated capacities, meaning nagbuhin ng iyang normal capacity, no? Hindi siya upgrade sa iyang normal nga total capacity. So in total, may ara kita nga sa kabilugan ni siya, nga Visayas hindi lang ni sa Panay. Yes, sir. So in total, we have 776.5 megawatts of power that's not available in the grid right now. So amo niya nakako sa aton nga yellow alert subong. Okay, pero does it mean bala, Sir Regan, may gina-expectar kita nga power outage within the area abi of Panay? As of the moment, we are monitoring closely. Although ang yellow alert, it doesn't mean man, no? Nga may ara kita nga power outage. Bali, ano lang siya, no? Heads up lang na medyo mas thin ang aton nga reserves, no? So, in case may ara nga dako pagid nga planta, nga gulpi naman mag-out, that's the time na may possible kita nga manual load dropping, no? If ever. But for now, ang aton gina-monitor is ang aton nga reserves, which is thinning as of the moment lang. All right, may mga contingency plan man kita nga ginaprepara na in kaso or just in case nga may isa ka dako nga planta abi nga mag shutdown man, sa Regan? Yes, normal gina no sa aton nga contingency. If ever may dako pagid nga mag-out, no, that's the time that we implement sa aton nga mga load droppings, no, para ma-preserve ang aton system. Okay. So from time to time, sir, mag-check kami sa mga advisories, any announcement from the National Grid Corporation of the Philippines para nga well-informed ang aton sining mga kabombo diri para nga makapreparar man pananglitan sa Regan. Yes, Bobo Cham. Rest assured, no, magpadala man kami no sa mga advisories man as may developments man kita, and hopefully it will be a much better development later within the day. All right, sige. Sir Regan, thank you so much for your time kag sa information gin-share diri pinagi sa Bombo Radio. Thank you, Bombo Cham. There you have it, si Mr. Regan Alcantara, ang lead specialist at the same time public relations officer sa National Grid Corporation of the Philippines. Maghambal ikaw nga yellow alert, ginapagwain siya sa aton sini nga mga kabombo bangod nga nalabot na ang latid bala kumbaga nga kung sa diin ti kulang ang transmission or kinahanglan sini iyang transmission sa aton sini nga mga kabombo sang national grid. Pero ini sa pangkabilugan, hindi lamang kay sabahin ini karon sang Panay. So ang contingency plan is that nga may mga load dropping pananglitan nga mayara sang dako pagid sini iya, no? Sa aton sini nga mga kabombo nga mambal nato nabi naga angkon sang dako sini karon nga porsyon
sa pag-deliver man sang or pag-transmit sang power. That's the time nga magapanigayon man kuno iya sang manual load dropping ang National Grid Corporation of the Philippines. Samahin karon sang More Electric and Power Corporation, kumustahon man naton, no? In a while, kung ano man ang ila sining mga lihok diri, may kantanan man karon iya sa sining load or sa sining pagwa sa advisory, may kantanan sa yellow alert status karon sa National Grid Corporation of the Philippines. Sa aton sining karon iya nga mga kabumbo. Standby lang kamo da, mas mayo yang mayara kita sa nagakigo bala sining informasyon para kung ano kag ano ginman makapreparar kita iya banwa. No, sa aton sining mga kabombo just in case nga mayara gid man sang matawag kita abi karon iya banwa nga power outage. Pero hambal gani ni Mr. Reagan Alcantara, wala man iya nagakahulugan nga kung mayara karon or yara kita sa yellow alert, no, or yara ang National Grid Corporation of the Philippines sa yellow alert, no, may gina-expectar na kita nga power outage, no, sa aton sining karon iya nga mga kabombo. In a while, check karon taman kung ano ang lihok din karon niya sa More Electric and Power Corporation. By the way, sa aton sining mga kabombo, update ko lang, engineer, no, sa mga information antes kita mag-checkar sang dugang pagin sining mga balita. Aryo i-forward ko drabla sa imo. Bago laman ni nag-abot diri sa akon no? Amo na ning estado kuno to bombo Omel, Engineer Brennan sang Ungka area o kasunod man sang plastar naton diri kagina nga nagpalabot diri ang pila man ka mga naka-eksperyensya sang tuman iya ka pagpugok sang dalagan sang trapiko, no, bangon man sa sining ginatawag sining ginapahuwayan bala nila ang Ungka flyover para nga bagyan diya mako nimo from Iloilo International Airport. Iban sini iya nga mga punong barangay nga magatambong sa convention, naka-eksperyensya iya sa nga once in a lifetime nga pagpugok man sa dalagan sa trapiko. Although mamba kamuti ang mga punong barangay na dito sa may Metro Manila, sobra pa ginagani itong pagpugok sa dalagan sa trapiko nila. O galing ang diferensya lang banwa kay ti ginapabugal naton diri nga livable city kita. Ginapabugal naton diri nga ti may mga madamo kita sini nga proyekto kag nami aton sini nga dalanon de. Tapos sa lapuan nila mo sini. Pero mga why man kuno maggalawigid sa aton sini nga mga kabumbo nangin matawhay naman ang area dira sa may Ungka Pavia to Ungka Haro. Kag nabuksa naman kuno ang nabuksa naman kuno ang Ungka flyover. Sa aton sini nga mga tagpalamati. 10 minutos na nakaligad sa takna nga launa diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Una ko si Bombo Angel, Bombo Omel. No, ang balita ni Bombo Angel Tan, latest update ni sa politika kay si Mayor Jerry Treñas, why man ginatago-tago ni, no? Ginpayag niya nga ginalantaw niya pa ang posibilidad ngayon siyang magpapili sa pagka-congressman. Ara na si Miss Joy. Sige, why gid sang problema? O latulaton tasay. Sa aton sini nga mga kabombo para iya nga maplastar taman diri kung ano naman ang lihok karon sang more power with this advisory from the National Grid Corporation of the Philippines regarding sa yellow alert status karon. Sa aton sini nga mga kabombo bot silingon may heads up lang para iya sa mga konsumidor man sa nagkalain-lain sini nga power distribution utilities. Nga diri iya sa bahin karon sa nga pungsod Pilipinas sa aton sini karon iya nga pagpangalagad para nga makakumpleto kita sa aton sini nga mga impormasyon diri man sa Bombo Hanay sa udto aton sini karon iya nga mga taga-palamati kag viewers and followers sa Facebook karon subong iya nga adlaw. Ang oras naton ay sa 11 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa udto sa gyapon kapon mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby okay na siya Bombo Omel, no? Kay sakon na monitor ko doon nag-purple or nag-magenta. Standby kay checkeron naton ang linya karon ni Miss Joy Pantilaga para sa dugang mga informasyon iniya natuhoy sa bahin karon niya sang more power, no? Nga mong aton sining
power distributor diri sa syudad sang Iloilo. Standby ka mo dira sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga impormasyon. Sa nasiling na naton ang isa pa naton kabalita later on with a Bombo Angel Tan, si Mayor Jerry Treñas nagapayag nga bukas ang posibilidad nga ini siya ang magapapili bilang congressman diri sa syudad sa Iloilo. Balikan anay naton balikan ina naton later on sa aton man sini nga pagpangalagad. I-check one this time si Miss Joy Fantilaga. Now, ang spokesperson man sang More Power. Miss Joy, good afternoon. Si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay Sauto. Bombo Cham, good afternoon. And good afternoon man sa aton yung mga tagpalamatik ang mga konsumidor. Alright, Miss Joy, sabahin karon sang More Power. Anong inyo sining lihok with this advisory from the National Grid Corporation of the Philippines nga yara sa yellow alert status, Miss Joy? Bombo Cham, no, in fact, bagugid lang, pagwaman kita sang aton nga notice sa aton nga official Facebook page ang More Power Iloilo para nga ma-inform ang aton nga mga consumers, no, nga may sang notice ang NGCP sang yellow alert notice dili sa Visayas Grid. And in fact, not only sa Visayas, I think sa Luzon naka-red sila, no. Sa ginapanugyan na nato ng aton sining mga konsumidores nga magakinot sang ila sining elektrisidad kung pwede ang mga hindi bala importante nga mga appliances ipatyon anay nila, no, para makabulig-bulig kita buhin sa aton but as of now wala pa man kita sang may na-receive nga advisory from NGCP nga magpatuman sang manual load dropping. But in case, no, nga may ara sila sang patuman nga manual load dropping sa bahin iya sang aton nga franchise area, rest assured, no, nga ang More Power, we have this level of priority kumbaga gina-prioritize naton nga hindi madala sa manual load dropping ang mga vital institutions, kaangay sa mga government offices, hospital, kag timayo lang subong kay I think wala pa sang klase, no, ang mga public schools, no, based man sa ginpagwa nga memorandum sa All right. Miss Joy? consumers ang Go ahead. sa manual load dropping unless may ipagwa, no, mag-advise sa atong NGCP. That's from 2 to 4 p.m. and then from 6 to 7 p.m. subong nga adlaw. Ko para naman buwas wala pa kita nakahibalo, but anyway magahatag man kita sang advisory sa aton sining mga tagpalamati through our Facebook, ang More Power Iloilo, kag sa inyo man dira sa Bombo Radio. Alright, thank you so much Miss Joy with this information man nga gin-share ninyo diri sa Bombo Radio. At least well informed ang aton siniya nga mga konsumidor karon sa bahin sa More Power. Afternoon again. There you have it, si Miss Joy Fantilaga, ang spokesperson sa More Power Iloilo. No, sa ilaman sining lihok karon may kantanan sa sining advisory from the National Grid Corporation of the Philippines. 15 minutos na nakaligad sa takna sining alauna, balikan ta dugang mga balita kag impormasyon. Mayor Jerry Treñas bukas sa pagpapili bilang congressman diri sa syudad sa Iloilo. Di may last term pa si Mayor nga bukas siya sa posibilidad nga magdagan na sa congressman now. Kagdugang pagid sining karon nga mga impormasyon diri sa aton sining nga palatuntunan na Bombo Anay Sauto. Ang Police Regional Office 6 ginapasiguro nga estable ang mental health sa mga kapulisan agud hindi mapektuhan ang ilang trabaho. Balikan tayo mga balita sa maray nga pagpalayag sa Bombo Anay Sauto pagkatapos ang mga importante nga pahanumdum oras. 16 minutos na kaligad sa tak ng alauna. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon.
ang pag-reheat o kon pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit ginseng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Ang El Nino, ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan, sa diin may eksperyensyahan ang pagtaas ang temperatura. May yara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag malaka gid lamang kung ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sini nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan ukon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Mga kabombo, excited ka na bala para sa summer vacation mo? Yari ang dapat tandaan. Permi magdala sang tubig bisan diin magkadto. Hindi pagkalimtan ang pagbutang sang sunblock o kon sunscreen. Magsuksok sang manipis kag komportable nga bayo. Kag hindi pagkalimtan ang best summer outfit subong nga 2024. I-enjoy ang bakasyon na kaupod sa mga tao nga malapit sa imo. Kag hindi pagkalimtan nga ang bakasyon tion para magpahuway. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Bill Board of Activities for April 14 to 20, 2024. Ang Plaza Mayor kagang iyang stage ang saliwat preparado para mag-host sa Technocrats Band as they are set to deliver one great musical entertainment sa ini nga Abril 20, Sabado, sa concert at the Plaza, mangininyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay ikaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 21, Domingo, ginagdang tanan nga mag-attend sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga makit-an ang kahulugan sang pag-antos. Nga ang pag-antos hindi magtulod sa aton palayo sa Ginoo, kundi nga magduso sa aton nga magparapit pagid sa iya. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Padayon nga gina-eksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Hindi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung hindi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anay ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun ka isa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagaproblema ka man bala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman kainit nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kun ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ni ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtob duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga tsikiting. Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa Giapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Ano ang latest diri sa update sa politika sa bahin sa syudad sa Iloilo? While si Mayor Jerry Treñas wala ginatago kag ginpabutyag ang posibilidad nga ini ang magpapili bilang congressman sa syudad sa Iloilo. Ay nga ihanaw nga may posibilidad pang magpadagan si Mayor sa pagka-congressman. Abi naton ko nang madalagan sa pagka-congressman si Inday Raisa Treñas sa Chu kag si Mayor tapuson niya termino sa Mayor nga may mga reservations mga kasubong sini. Check ta si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Wala niya dula ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas Bombo Cham ang posibilidad sa pagpadalagan bilang kongresista diri sa bahin sang Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Jerry Treñas, yung ipahayag nga nakadepende pa kung ano ang mangin final nga desisyon niya. Suno sa alkalde, ginapreparahan na nila ang tagsa nila ka legislative agenda, kaupod ang mga konsihal, kay basi by next week, i-release nila ini-individually. Bombo Cham, patag diri sa alkalde, napilian niya ang apat sa mga Gel? Utod ang linya ni Bombo Angel. Siguro mas stable kita guro ma-plastar sa pagkwata sang report ni Bombo Angel. No, parang tayo yon ang aton sining pagplastar sang dugang sining may impormasyon kag balita direktamente dira karon sa bahin sang Iloilo City Hall, no? Sa aton sining mga kabombo kon sanding pa sa report ni Bombo Angel kung madumduman sa mga kabombo naton nga plastar na gani ni Mayor Jerry Treñas nga nangin kumpleto ng iya sining slate
sa 2025 elections pinagi sa pagpili sang apat ka mga nag-aspire nga mangin konsihal sa syudad sang Iloilo. So announce na ina ni Mayor Jerry Trillanes last week, but this time may mga reservations pagid gali ang alkalde nga may posibilidad nga magpapili siya bilang kongresista sa syudad sang Iloilo. What will happen sa kay Inday Raisa Trillanes pananglitan nga mag-decide si Mayor nga magpapili siya bilang congressman? Sa aton sini mga kabombo, ara na okay na ang linya ni Mombo Angel. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Pananglitan abi banwano nga madesisyonan sang grupo ni Mayor nga magpapili bilang congressman. Sino ang mangin sinong mangin kandidato for mayor diri sa syudad sang Iloilo? Si Inday Raisa Trillanes Chu. Sa aton sini nga mga kabombo mo na ganing hambal nila balantayan sa pila ka mga inadlaw or maybe after the month of April kay dira kuno mag-bloom ang beauty sang politics. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo ga-bloom gali ang beauty sang politics. Ang akon sini na ibaluan waya sang permanentes politika, permanente lang interes. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo anong plastada nga nakalabot sa punto nga may mga reservations pa karon si Mayor Jerry Trillanes sa kung ano nga pwesto niya sining dalaganan sa bahin karon sang syudad sang Iloilo. Okay na, Bombomel, sige gyapon. Sige, anyways, 33 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Para hindi kita guro ma-delay, i-play ta na lang kung ano dira ang voice clip ni Bombo Angel sa interview niya kay Mayor Jerry Trillanes. Si Mayor Jerry Trillanes sa interview sa Bombo Radio. Why gid bala sunggod kay ti bala nyo man ko nami kuya magambal. Mayor, si Sir Jack lastly siya alas na nagpahayag sa iya kagustuhan magpadalagan pero sir napilian mo sa Japan. Si Jack has been on off. So muna pa gusto magdagan, hindi naman, dagan, hindi. So when he finally decided, ang slot ara siya, and he has been working for the City Hall for a long time. Si Mandre Malabor, dugay naman ang konsehal, bata sang aton anay mayor. Si Shin Marie, inablos ang aton nga mayor. Mapisan man, ari dirigin pa ubra ko sa upod kay Gab, sa peso. Kagang uli si Lindonte, dugay-dugay na kapitan, kagawan, etc. Ang ibante, why na dalati, inistoryan ko man sila. Ang politika mo gina, kung kisa man talaka, kung kisa hindi. Okay man sila. Anong common characteristic sa ilang apat, sir, nga nakita mo nga rason sila ang ginpili nimo out of 8 candidates sa mayor? Sa apat na, willing gidya sila magserbisyo. Si Jack, willing magserbisyo, willing magpabakol. Permi lang siya nabakol kung lain ng traffic. Nami naman na. Diba? Ang akon nga nag-meeting ko actually gapon. And as soon as ready na, mapatawag ko press con kay kada isa si Ilaya may legislative agenda. It's not going to be a family affair where you have your father, your mother, your sister, your brothers. It's may legislative agenda kada isa. Iti ang aton ginatulod wheels for inclusive development.
So, amo man na Japon ng basis ta. Basta program-based ka gani, hindi ka ganyan mabadaan sa programa. Mayor same plans Japon. Mayor nga candidate ng Japon for 2025 sir, and si Ma'am Raisa is for congresswoman position, or like may possibility and mag-switch mayor. Depende pa na. Basta ako man madlagan congressman. Bala? Tito, ikaw man katulod sa ako nga mga congressman. Ako niya, tani, gusto ko mo mayor. Ikaw man agad tulod sa ako mga congressman. Kasi gusto mo lang, sir. Nabla? Nabatian sa mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Ikaw man nagtulod siya, Jel, nga mapadlagan na congressman ako? Insindi tayo bombot Sam. Come again? Insindi tayo bombot Sam. Nag-astorya talaki Mayor about sa mga possibilities, pero ang amuning nga mga istorya about sa papadalagan niya bilang kongresista, hindi man natama ka-imposible bombot Sam since wala pa sang finality bisa linyada sang piyak ka partido, sino na buluban ka pa sang alkalde kung ano silang mangintimplada bombot Sam. All right. Ini si Bombo Angel Chiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid da Bombo Angel Tan. Sa aton sini nga mga kabombo kabay pang kung magpili kita sa aton sini nga mga kandidato, no? Hindi lamang kita maglantaw balang ini sila sikat, popular, famous, no? Or whatsoever. Lantaw nato ang ila sini nga kapasidad kay kung ang istoryahan naton sa bahin karon niya sa mga konsyales ti anong ila sining mandate. Ang mandate sini nila mo ang pag dihon sang mga ordinansa, no? Sila ang aton sini nga mga local legislators. Himo sila sang ordinansa para iya sa kayuhan sang syudad sang Iloilo. No? Ti sa mayor, executive officer, no? Executive chief officer sang syudad, kumbaga tatay-tatay or nanay-nanay. Sa aton sini nga mga kabombo nagapatuman sa mga pagsulundan. No? Ti sa bahin karon iya sang representante, mga legislators man ini sila. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo, no? So ang ginalibugan ng sangulo naton nga hindi pa iya makabigtabla, hindi pa iya plastado nga may posibilidad pagali iyang mag-switch si Mayor Jerry Tranyas kag si Inday Raisa Tranyas sa ila sining padalaganan sa aton sining mga kabombo, no? May iban sini iya nagahambal even before sang sining pahayag ni Mayor Jerry Tranyas nga kung ano kunong dalaganan ni Congresswoman Jam, amo man ang dalaganan ni Mayor Jerry Tranyas sa aton sini nga mga kabombo. So kung mag-congressman kung magpa-re-elect or mambalabi si Congresswoman Jam, makadecide na siya kay as of this time do tama ginya kahipos karon sang kampo sang mga baronda sa kung ano man ang ila sini iyang mga political plans for the 2025 midterm elections. So far duway man kita may nabatian sa ang mga barunda abi kung anong ila sining lihok sa aton sini makabombo. Last time nato na interview diri do si Kagawad Nick Barunda. Sige tinuway pa man namon ginaistoryahan ang politika, no? Nya padayon lang kita naya sa pagpalapnag sang gugma. No? Sa piyak yang bahin, sa piyak yang partido, si Mayor Jerry Tranyas, sige natuyaan nga iyaman sini nga pagplastar sa niya sini nga linyada sa aton sini matag palamati. Pero nga may
tendency pa or possibilities for switching sa aton sini nga mga kabumbo. Kay we thought all the while nga si Inday Raisa Triñas Cho na iya ang mapapili bilang Lone District Congresswoman. Kaupo na niya sining amay being the mayor kag magapari-elect kay may last term pa kag vice mayor si Vice Mayor Jeffrey Ganson kag amotong kumplito nga linyada sa mga konsehal sa aton sini nga mga kabumbo. Di may ginasiding pabala, may ginabantayan, may ginahulat, may gabuton paayhan si Mayor Jerry Triñas sini iyang last card or any tricks sa iya sini nga sleeves sa aton sini nga mga kabumbo para nga maplastar ang ila sini iyang political lineup sa palabuton sini nga 2025 elections sa aton sini matag palamati. Kung masami ikaw nga nagalantaw sa social media sang magtimbang sini nga bahin, ti si Mayor Jerry Triñas kaupod sang mga incumbent city councilors nga yara sa linyada, lakip na diri ang aspiring kag si Inday Raisa Triñas Cho ang makita naton masami nga nagatipon sa mga punong barangay, barangay kagawad, so on and so forth. Say maswid sa kay Congresswoman Jam. Meeting with the vendors or street vendors, kay iban pagin sini nga mga constituents man sang Lone District Representative. So, ang masiguro nang lang naton sa aton sini nga mga kabumbo kag dumakambal kita nga may ara gid sang bantayan pero do hindi pa klaro kung ano gid ini, although nga tido nagatika na nga linyahanay iya sa bahin sa patag sang politika diri sa syudad sang Iloilo. So damo pa ning ekspektaron kita sang mga political move or strategies nga ma-unfold samtang nga nagahilapit iya ang 2025 elections or even sa pagliso lamang sang mga inadlaw sa aton sini iya nga kalendaryo. Sa aton sini nga mga kabumbo. As per information sa aton sini nga nabaton kag nasagap ng impormasyon, hindi ko matapusan sa bulan sang Abril, may mga pagwaon man nga statement ang kampo ni Congresswoman Jam. Kung madumduman nyo pa gani, ang hambal sang mga informants naton, kag sandig man sa mga impormasyon nga nakalabot sa aton after Holy Week. Pero tido natapos lang Holy Week, duway mangyapon makapagwa sang statement ang Lone District Congresswoman. Isang nag-approve pamangkot kita sa mga kabarangayan as well as sa mga malapit man sa kay Congresswoman Jam, bantayan ko no ang bulan sang Abril, kung hindi ko no sa bulan sang Abril, bulan sang Mayo. Pero kung suma total sa aton siniya nga mga kabombo, sa kung sino man dira iya ang nagalagat-lagat kagado excited nga mabatian sa kung anong plano ni Congresswoman Jam, amo na blang hambal sini nila ang kontra mo ya madam si Mayor Jerry Triñas kag ang iya sini nga linyada sako na tuya ka balasahay sang ila sini iya nga line up. May posibilidad man nga balasahon niya gani. Ang iya sini iya nga triumvirate sa aton sini makabumbo. Tindi naman lipod sa ibalo sa aton sini nga matag palamati diri iya sa bahin sa syudad sang Iloilo. Nga dako iyang posibilidad kag hambal gani ang feedback gani sa aton sa mga kabarangayan, hindi man na iya pag
dali-dalion or hindi man amo sinaiya ka dali para sa kay Congresswoman Jam nga mag-give up na lamang? Nga do kasubong nga ati o do dulce lang nga ginahatag gilang amo na sa kay Mayor Jerry Triñas o sa kay Inday Raisa Triñas Cho ang dulce o ang rinda sa nga pagka-representante sa Lone District sa nga syudad sa nga Iloilo. Kay ti may pinangabudlayan man siya nga ginplastar, may mga resolusyon, bill, kaglakip na diri banwa, may mga laying nga dapat siniiya nga tapuson man si Congresswoman Jam. Nga pinangabudlayan niya, gintrabahuan niya. Oh. So kung namunang lantawon sininimo nga senaryo, definitely makakam up ikaw sang konklusyon nga madalagan gid iyaliwat si Congresswoman Jam. Ti Congresswoman Jam, ano pang ginahulat mo? Oh. Ang imo sini nga kontra sa aton sini nga mga kabumbo. Makapila na ya kabisis nga balasa sa ila sini nga baraha dire. Pero ay pa nakadiga na pero ginbalasa liwat. Oh. Ti sa bahay ni Congresswoman Jam, ano yang bahig sang barahaya dito? Sa aton sini nga mga kabumbo? Or basi nagahulat lang sang eksakto siniya nga tsimpo, eksakto iya nga tion. O, basi malabong bumil, may mga ginabasihan man iya nga sa pungsoy na nga dapat amo ni nga pizza ikaw ma-deklarar, no? Tapos magdeklarar ka, amo ning bayuon mo, dapat amo ni oras, sandig sa numero, do mo amo na bla. Basi may mga amo sina, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati. O, anyway, bantayan naton ina. Pero dako man iya nga palaligban, sa nasiling ko na kagliwaton ko nga open for possibilities sa gyapon si Mayor Jerry Triñas nga mag-switch sila sang padalaganan nga posisyon ni Inday Raisa Triñas Cho. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Oh, abe binagbinagan nyo dira. 50 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udo. I-check ko anay, this time si Bombo Sol Biñas kay ang kaso bala, batok iya sa suspitsado nga nagpaghimulos kag nagpatay sa isa iya kabalo nga ginang dito sa may barangay Tambong, Miagao, Iloilo, napasaka na kaso nga rape with homicide. Sa sining 26 anyos nga construction na worker. Ti mapropinot ini banwa iya karon nga sahi isang kaso ining rape with the homicide nga ipasaka batok sa suspect. Si Bombo Sol Biñas may follow-up report. Sol, sa report please come in. Napasaka na Bombocham sang Miagao Municipal Police Station ang kaso nga rape with homicide batok sa suspect sa pagpanghimulos kag pagpatay sa isa ka babayi nga balo diri sa may barangay Tambong, Miagao, Iloilo. Sa din matandaan ang biktima amo si Marivic Felicissimo, 52 ang pangidaron, isa ka balo kag residente man sang amo nga barangay, samtang ang suspect diri amo si Kenneth Paguntalan, 26 anyos, isa ka construction worker kag nagapuyo sa may barangay Diday. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Francis Don Lumahan, ang hepe sang Miagao Municipal Police Station, sanggapon pa lang kuno nga adlaw Bombocham hikotar na nila nga ipasaka sa piskalya ang kaso nga rape with homicide batok kay Paguntalan. Hugot nga nagapati ang kapulisan nga mapadulot ang amo nga mga kaso sa suspect bangod sa mga ebidensya nga nauyatan sang mga ini, kaupod na diri ang closed circuit television footage. May mga witnesses man nga nag-surface kag ginbasihan ang ilasin nga panaysayon kag sa diin isa pagid sa mga mabaskog man nga ebidensya nga ginakaptan nila ining medical result sa diin nagwa nga may agi sang sexual abuse sa bahin sang sining biktima kag sang nasapwan ini physically wala sang panapton. Sa bahin naman sang na-mentionar iya sang individual o kon sang sining suspect bala sa bahin sang iya panaysayon sa diin may isa kuno ka individual nga amugid ang posible nag-ubra, hindi man ini matumod actually sang kapulisan nga naga-exister pero sa subong ang ginaobra diri sang Miagao Municipal Police Station naga-focus lang sila sa investigasyon abi sa natungdan kag kaso nga ginahikutar sini nila.
Tag may ara man ini no sang kinamatarong kuno ang suspect na magipos kag at the same time ay ituad man ang iya sini nga side. Sa subong nakadepende na ang penalidad sini sa korte kag suno pa kay Police Captain Lumahan masiling nga case closed na ang amo nga kaso. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Police Captain Francis Don Lumahan. Kita sa piskalya sa rape with homicide. But then actually ginalataw ginatunan man sa aton piskalya o nga ano may pero ang sa amon ang na-endorse namon sa piskalya kahapon is rape with homicide. Okay, ano ni sir ang mga ebidensya sir nga makapabaskog sir sa pagpadulot sang kaso sa suspect? May ara kita nga CCTV footage. Kaga may ara man kita mga witnesses, statements ang witnesses. Kaga ang ato nga medical legal. Okay, bali ano niya sir ang pamilya amo naman na joint na sir ang nga kaso rape with homicide? Yes po. Sir, sa bahin sang penalidad sa amo nga mga kaso sir, ano ning posible anhon sang suspect sir? Pangatubangon. Depende na sa court kung yung sa paglantaw nila sa ilang assessment sa ilang sa atong na kaso. Okay. For now, ang important is ma-endorse natin sa piskalya para mapasaka sa piskalya sa korte ang kaso. Okay. Sanggapon sir, napasaka na niyang kaso sa iya no? Sa inyo lang nga bahin? Yes, na-endorse naman nato sa piskalya. Okay. Sir, sa base sa panaysayon sang suspect last time, sir, nga may imbolbado nga isa ka tawo kag hindi siya direkta nga nag-ubragid sang amo nga bagay. Sir, may malocate ka mo or like may na-identify nyo? So sa iya, isa hindi siya ka-identify, hindi siya ka-condescend, hindi naman nakilala. Which is, statement niya na. Pero may sabi sa investigation naton, dira kita ga-focus sa aton nga ginkandak ka investigation. Kung ano man ang iya-estimate, iya lang na siya na bala mag-depende kasang iya kubulingon sa open court. Kaya amo na iyang statement. Okay. Ma'am Balta, sir, nga case closed na ni sir? Yes, after sa aton nga pag-filing sa case sa iya. Nabatian diri ang kabahin sang aton nga interview Bombotsam kay Police Captain Francis Don Lumahan, ang hepe sang Miag-Ao Municipal Police Station. All right. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gid na Bombo Sola Binyas ang imo sini follow-up report. Maburubugat ini nga kaso kag bangod sa sining pagpasaka sang kaso pananglitan niya karon nga makitaan sa probable cause sang husgado sini sang korte di laban-laban madugay-dugay gining tiner niya sa sulod sang bilangguan kag matagan man sang hustisya kamatayon sining nasambit karon iya nga ginang 54 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check ko naman this time balita ni Bombo Hana Andasa. Ang Police Regional Office 6 ginapasiguro nga estable ang mental health sang mga kapulisan agud hindi mapektuhan ang ila sini iyang trabaho. Amo ning isa man sa mga labing importante kag dapat tutukan hindi lamang sa hanay sang aton sini kapulisan kundi sa tanan man sini iyang workplace. Even sa sulod sang panimalay nga dapat ang mental health sang tagsa-tagsa maayo estable. Kay di kung may ara dira karon sang mahuyang ang mental health kag makasalapo sang mga pagtilaw challenges sa kabuhi ti basi kung ano pang hindi mayo nga mahimo sini. Check tanay si Bombo Hana Andasahan sa report please kain. Ginasigurado sang Police Regional Office 6 nga estable ang mental health sang ilang mga katapo, ilabi na ang mga kapulisan nga exposed sa stressful nga ulobrahon kaangay sa mga nagakandak sang operasyon kag iban pa nga mga stressful nga trabaho nga gamay na lang ang time para sa kaugalingon kag pamilya Bombotsam. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Brigadier General Jack Wangki, ang Regional Director sang Police Regional Office 6, iyagin pahayag nga isa makasulod sa Philippine National Police may ginatawag nga neuropsychiatric exam nga ginagkuha ang mga aplikante nga ila man dapat nga pasarana. Ini ang klase ka exam nga nagatan-aw kung paano magkaapekto ang health, current health o kondisyon sang imo nga utok sa kung paano ka mag-isip sang bagay-bagay kag panggawi. Nagaunod man ini sang imo abilidad mag-isip, mag-intindi kag magpahanumdom. Magluwas diri kada tuig nagakandak man sa mga personnel sa kabilugan nga Police Regional Office 6 ang
sang ini nga tawag ang nga stress debriefing kag nga ginapangunahan man ini sa Regional Medical and Dental Health nga sa mga kapulisan gid nga nasambitan naton nga ti ang mga may trabaho gid nga exposed gid katama sa operasyon kag iban patira ini related man sa natabo sang nagligad lamang bulan sa isa ka police lieutenant colonel didto sa may Antique nga kung sa diin na ginasakit niya ang iya kaugalingon kay bangod nga hindi ini estable ang iyang mental health kay sa pagpahanumdom man diri ni Police Brigadier General Wangki nga sigihon kag i-sustain lang ang programa sang Police Regional Office 6 nga pagtan-aw kag pagsekyar man sang mga mental health sang ining mga kapulisan. Yari bala kay pamatian naton ang pahayag ni Police Brigadier General Jack Wangki. Yes, actually even before they enter the service, they undergo this so-called neuropsychiatric examination, no, intensive yan examination, and every year nagkakandak din tayo sa mga personnel natin, and this is one requirement to ensure that yung mga policemen natin are stable. We know for a fact na yung trabaho ng isang police ay medyo stressful. That's why we really need to recruit policemen with a strong, or I shall say, stable mental health. And meron din tayong services na pino-provide. This is being provided by our regional medical and dental health unit, especially sa mga personal natin na exposed sa mga operations, exposed sa mga stressful work. So sila na yung nag-identify sa mga na ito, sa mga policemen natin na ito. At random, they call for these persons na exposed sa mga stressful na trabaho at kinakandakan sila ng mental ang tawag na dito yung sa debriefing, stress debriefing, yes, that's the word, and that's continuous naman. Now tama, during the pandemic period, di ba, doon tayo talaga strengthen natin itong mental health issues sa mga kapulisman natin, kasi you can just imagine yung during that pandemic time, and then at least for now naging aware na tayo, and those programs are being sustained. Those programs are being sustained. So in relation sa isang isang officer natin na na he attempted to commit suicide, parang gano'n, no? But at least naman natin yung naagapan natin, and now he's being taken care of by our health service. Nabatian ang pahayag ni Police Regional Director o ni Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Jack Wangki Bombocham. Kung sa line of work sang aton sila mga kapulisan, ako yung nagapati kung masarangan nila ni mentally and physically, bangod man nga nag-agi na sila sa training, nag-agi na sila sa nananaisari siniyang mga pagtilaw man, agud iya nga makasulod sa Philippine National Police, mangin miyembro sa Philippine National Police. Amo man iya ang mga ginpang-agyan sang mga high-ranking officer. No, pero may mga sirkumstansya gid kung kaisa bala bumbuhan, hilabi pa kun gugma ang aton sini nga pagaistoryahan, damo di nagakalagawan bumbuhan namo. Amo gani Bombocham kay tuod man nga physically and mentally healthy man ini sila tani galing kay may mga circumstances gid nga hindi makayanan man Bombocham. Masakit na, for example, makon mo miyembro ikaw bisang pulis. Bisan high-ranking official ka pa, gusto mo pa nga magtaas ang imo sining rangko, mas kuling ka, makadto ka sa iban sining lugar, out ka for how many months dira,
tapos ang inyong sining relasyon sa imong nobya o ang imong sining asawa, LDR na, long distance relationship na, no? Tapos samtang nagalawig ang simpo do damo na ikaw manotisyaran do may mapanimawaan ka nga do hindi na mo. Kag mabalaan mo, matukiban mo sa ulihi nga naga magic gali ang imo siniya nga karelasyon, gampang kalayo, sino man may makabata sina Bombo hana kag sino man abi ang tawo nga kunyara sa kainiton sa iya sining emosyon, no, tanan apektado sina kun kaysa nagakahuyang gid bisan ano pakabakod bumbuhana. Amo gid Bombo Champ kay may ara gid man no, nga ginahambal sila ini. May ginahambal ni sila nga ti ang gugma makabuluang depende naman niya sa taho kung paano na nila i-handle na ang inang pagigugma Bombo Champ. Pero ako ay kuya nagapati nga ang gugma mo makabuluang. Ang tawo among makabuluang. Amo gali. Pero hindi mo na dapat yang ma-experience na kag makambag ka nga tuon gali tumubot sa mga hambal mo no. Hindi man dapat. Kay tinatabo na mo. Why kakabati na sa drama nga naghambal ng isa ka lalaki nga makabuluang ka. Gani sa taho gid man gali. Sige mong buwana, studio himayo Sige Bombo Champ, ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa. Ay, Bombohan? Yes, Bombo Champ. May nakasalapo ka na nga nakahambal sa imong bombohan, makabuluang ka. May ara na? May ara man, pero may sugpon, abi Bombo Champ. Ano? May sugpon. Oo. Anong sugpon? Makabuluang ang imo batasan. Ang batasan gali. Sige na, basi kung din pa kinagrang makalapot sa makabuluang ni. Salamat gid sa liwatan. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa sa imong sininga balita. Lapaw nagkikita sa latin sa aton sininga pagpalayag diri sa Bombo Anay Saud to standby na sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo. Sang manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 14 to 20, 2024. Ang Plaza Mayor kagang iyang stage ang saliwat preparado para mag-host sa Technocrats Band as they are set to deliver one great musical entertainment sa ining Abril 20, Sabado, sa concert at the Plaza, manginiinyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay ikaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 21, Domingo, ginagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga makit-an ang kahulugan sang pag-antos.
nga ang pag-antos hindi magtulod sa aton palayo sa Ginoo, kundi nga magduso sa aton nga magparapit pagid sa iya. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga nagahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nagumpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo ini sang epekto ilabi na sa palibot, kaangay na lang sang pagbag-o sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbag-o sang kalidad sang tubig, kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura.
hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imong pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8 tubtob 12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayang hapon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa Kahapon Lamang program. This is Tita Regine at your service. The 16th of April 2024. Tuesday kita today. Kumusta man? Ano sudaan nyo da? Or basi ka pangapina? Ang iban? Ang iban siguro ng panghalo-halo. Hindi gani ng pang leche con yelo. Ng ice cream. Or bisan ice candy na lang, no? Wow, kasarap-sarap, gid. So, sining hapon, we're back para nga magdulong sa inyo sa mga makalilingaw, mga matahom, mga kasaysayan. In just a little while, we have a story again from our friend dito sa Romania. Naglagaw-lagaw siya. Yan ang munang iyang kinshare dito sa atin. So, bantayan natin nina and more. Diri lang sa Kahapon Lamang program. This is Tita Regine. Welcome. And again, I am inviting you sa inyong mga istorya ang liyag ngay palabot diri sa KLP. Liyag na lang paki-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat lang and then ipadala sa Kahapon Lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Ano na atong yung bahanan para sa inyo tanan? Halin sa kay Regine Talk. Regine Talk, mahal ka ng mahal ko. Mayong hapon. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang
pula. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Isa pang pagkakataon, isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Tingin ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Sana wala ako, bakit ba iniwan mag-isa? Nagturugo ang puso ko sa tuwing makita kang kasama siya. Nagmumutara akong tanga. Huwag sanang kalimutan ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka wala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Mahal ka ng mahal ko. Sa'yo bagong minamahal. Beautiful song from Regine, Talk. Mahal ka ng mahal ko. Well, nowadays, no? Pwede na nga makalimtan ang inyong mga cellphones, wag lang ang inyong mga tubig. Tapos kagid, no? Wala ka bit-bit ng tubig. Subong, tapos amo ni kainit. Ay nako. So tubig. Bit. Good afternoon again. Ari na kita sa ating first story. Lagaw kita ha. Kaupod natin si Lucky Taurus. Salamat sa mga pictures. Dear Tita Regine. Wow, may greeting siya para sa aton in Romanian language. I hope I'm going to get this right. Bună ziua, dragii mei, colegii iubitori, DKLP. Ha! Good afternoon, my dear fellow KLP lovers. Okay, amo mo lang daw ko na yung bot yung silingon. Kag sa tanan nga tagpalamati isang Bomboradyo. Good afternoon, ari na naman si Lucky Taurus. May iistorya na naman sa inyo. Suguran ko na, ha?
After sa ako nga vacation, 2016, back to Romania and back to vacation travel again. Bale, kung summer, nabulos-bulos namon travel. Spain, Turkey, Italy, kag Bulgaria. Grabe ba? Sana all. Summer sad to tita, gindala ako sang akon mga amo sa Turkish Embassy. Malagaw naman kami, 2 weeks sa Turkey. Pag-abot sa Antalya Airport, Turkey, nag-rent si boss sa lakyan. We will travel going to Delphin Imperial Hotel for 15 to 20 minutes. Pag-abot naman sa hotel, tita, sa reception pa lang, nami na tita. Ang chandelier, puwerte kadako. Tapos namon check-in, nagkadto na dayon sa amon room. Ako, may kaugalingon man nga room. Though hindi ko ma-imagine nga naka-check-in ako sa dako-dako nga 5-star hotel that time, tita. Unlimited foods and desserts. Buffet adlaw-adlaw, tita. Ay, ang pot na lang. Paupda kami sa liwan. Tapos ang akong minibar sa kwarto, kada adlaw go replay sila. Tea, coffee, wine, and snacks. Kada adlaw, ginakuha ko kag nasulod sa maleta ko, tita. Kag dala ko man, back to Romania. Kag nadala ko pagbakasyon ulit sa Pinas. Mga isa ka paper bag nga gamay, tiko nga nadala. Kada gabi may program sila, tita. Na-enjoy ko gid ang vacation. Kag nalipay gid ako, tita, nga nakatulog ako sa dako-dako nga 5-star hotel. Dumatyagan ko that time. Gadamgo lang ako, tita. Hehehe. Kapin pa, sa nagadto kami sa swimming pool, makita gid ang buong nga view sang hotel. I felt so blessed and thankful gid, tita. After 2 weeks, back to Romania. Mga 2 weeks lang siguro nakalipas, nagpa-Italian Embassy na naman kami. Ang destination, going to Sardinia, Italy. Pag-abot sa Alghero Airport, nag-rent naman si boss car. Tapos lagaw, adlaw-adlaw, obra namon. Sa backyard ng amon apartment kay ginrentahan, may dako nga puno sang pomegranate fruits, tita. Uyon-uyon, kubid ni balatani nga tilawan. First time ko nakakita sang puno sina nga fruit, tita. Kaya may puno sang fruits. Daliw. One day, nag-boating kami. Kay malantaw ko no dolphin sa tunga lawod. Dala pa munit, tita. Kasadya lang. Kay pag-abot sa tunga, galumpat kami ka magpaligo. Vacation is over. So, balik na naman sa Romania. Bale, for the whole summer, diri, tita, do bakasyon lang obra nila. As usual, weeks lang tulog namon sa Romania, kag plan naman nga maglayas. Hehehe. Next destination, Bulgaria. Abaw. Bale, lapit lang ini sa amon, tita. By car lang, pakadto sa Bulgaria. Mga 10 hours by car. Una, naglagaw anay kami sa Sofia, amni ang capital city sa Bulgaria. Tapos nagdiretso sa hotel namon. Lapit sa amon hotel, may Araman Castle, ang Ana Maria Castle. So nag-visit man kami, pero sagwa lang. Bale, diri, adlaw-adlaw sa beach lang gid kami. Tapos, kung gabi, sa restaurant, sa park kami gapanyapon. Dayon mga bata napasakay sa mga rides. Sang pagpuli namon, plan naman nila nga bakasyonan ang Dubai. Dubai trip na naman. Amo ni ang vacation nga nahamot ako, tita. Nagpila na kami sa immigration. Kinhatag ko akong passport. Habang sang in charge, open your eyes. Isabat ko siya, tita. My eyes are open, sir. Insulit niya pagid, nambal nga. Open your eyes. Tingin pasaka, kung nalang duwa ko kakilay, tita, para magdako-dako man mata ko Nga aha, do chinky-eyed ka. Anuhon ko kay Chinita ako. I see. Kanami isang Dubai. Itong may Dubai, please. So halos tanan nga gatrabaho sa malls kag hotels, Pinoy, tita.
Nag-visit man kami sa Safari Park, sa Legoland, sa Burj Khalifa, sa Francina Dancing Water Fountain. Kanami maglibot-libot. Sige lang taw sa nanarisari nga mga kasapatan nga dati sa TV ko lang nalantaw. Enjoy man ako sa bakasyon, tita. Do kalawig na, Tita Reg. I hope nga nag-enjoy ka mo sa lagaw natin today. Hasta na lang anay diri, tita, and more power to your program. God bless you always. La Revidere. Goodbye. Anyway, again from Lucky Taurus, sa Romania. Wow, kanang migid, no? Bako ganit ko giina, sana all. Kasi yung iba na pamati lang ka nag-dream also of working abroad, are also wishing now. Tani, no, kung makagwa man ako, makatrabaho ako dito sa abroad, tani ako niya employers, amo man ka generous. Kundiin sila mag-travel, kundiin sila maglagaw, bit-bit man ako nila. You're so lucky! First ha, lucky ikaw, nga pati ang imong husband, pati ang imong bata, gindalaman da nila, no? Gipadalaman da sa imo, upod man ka mo. Susubong, bilog mo yung family, ikaw, bata mo kag husband mo, ululupod ka mo dira. Next, kundiin sila magkadto, mag-travel, upod ka man. Grabe, sarap-sarap ng buhay. But of course, we know, there are difficulties, there are times, no, nga, even if amuna na ang mga perks nga imo nga gina-enjoy, pero sige hapon siguro kung iguon ikaw, no, sa mga little problems or maybe giant problems, ga-wish ka man yung kani sa Pinas na lang ko. Anyway, sige na lang, while you're there, enjoy and endure. Kung may mga wishes ikaw, nga ti hindi pwede, kaya ti ara ikaw din subong, count na lang all your blessings. Blessings like, upod ka mo sa family mo, blessings like, kinaupod ka nila sa ilang paglagaw-lagaw, and I'm sure hindi lang mo inang imo makaduan, hindi lang Turkey, hindi lang Dubai, hindi lang Italy, hindi lang Bulgaria. Basi damo-damo pag yun nga iba. And who knows, basi bilog ng Pilipinas later. Wow, malibot mo na. Tani, no? Baka namin ilang gid. Sige, next time naman, ha? Malagaw pagid kita sa ibang mga lugar. Nga imo na pangkantuan. Pomegranate trees, gusto-gusto. O gina, mga fruits sina. Pero wala na diya syempre amo taon may ara man siguro sa mga vlog ko, ng mga malls. Syempre, $2 ang presyo. Anyway, salamat gid sa imo, Lucky Taurus. Magapanabalik ang KLP with another story sa ating pagbabalik. Wow. Numduman niyo si Shay, ari ay may sulat siya sa aton. Sa pagbalik sa kahapon lamang program with Tita Regine. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo.
Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs, patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon?
Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agod makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga Kita, ari nato yung next story from Shay. Dear Tita Reg.
Hello, Tita, and hello, everyone. Especially sa mga avid listeners ng KLP, this is Shay, nagbabalik. Ang ako niya ipambit tulad, syempre, ang update naman sa colorful love life pati I-refresh ko lang kamutanan about kay mysterious guy nga crush ko sadto kag nangin kami na. Well, nangin official lang kami this year matapos ang pila ka bulan nga MU. Finally, napayes niya ako after almost a year nga pangaluyags. He came into my life sang ara ako sa healing process kag moving on stage pero never ko siya ginpanakit butas. He's an answered prayer. During our getting to know each other nga stage, mas laban ko napakita mga negative sides ko. Maliban sa pagkaprangka ko, kag pagkamaldita, may sides pagid ko nga hindi nami nga na-show sa iya. Pero he never gave up para kilalanon ako sang maayo. Hindi madali ang tanan, lalo na damo ako ginatago kag hindi gusto i-reveal. Pero God gave me the courage nga ipagwa tanan para matawhayan man akon pensar. Kag baton dayon tanan ni mysterious guy nga wala sang pangduha-duha. Tita, sa relasyon, not all the time in love kita, bisan naluyag pa kita sa partner ta. Not all the time happy. Hindi sa tanan nga tiyempo, manami ang dalagan sa relationship. Pareho sang iban, damo man kami ups and downs, kaya actually, nag-start ang tanan sa downs. Kay siya nagbulig fix, kag buo sa akong liwat. After I went through one of the deepest kinds of emotional pain. Wala ko kabalo kung paano niya natiis tanan. Lalo na, mga episodes nga grabe na gid ako ka-toxic kag i-handle. Siguro, palangga niya gid ako katama and I'm so blessed nga nag-abot siya sa kabuhi ko. I remember my father nga nagpadako sa akon. Pareho sila ka-patient, kabuot, kag ka-understanding. I know damo pa challenges nga maabot, lalo na now nga layo-anay kami, pero kung ano gid man ang dangatan sinitanan. Kabay, happy ending. Honestly, tita, nakaagi man ako LDR, pero wala ko kabalo nga ang subong, nabudlayan ako gawa. Naka-adjust naman, pero nasubuan ako ya. Remember my ex-V? Tita, we are friends now. Kagula na bitterness. Support na siya sa relationship namon ni mysterious guy. Kay siya subong, happy naman sa new partner niya. Although hasta subong, ako pa kuno ang palangga niya. Pero hindi na mangin iya pa, kag baton niya na. Na-forgive ko naman siya, kay abi ko, siya ang mangin cause nga madula ang connection or nag-start pa lang nga friendship ko with someone. I hated him so much for that. I thought I totally lost her or ang connection namon because of V, pero I thank God nga okay naman kami. Teary eyes here. Until here na lang, tita. Salamat, kid. Love, Shay. Shay, first of all, I would like to say I am very happy for you because it seems like you have already found the one in the person of the mysterious guy. Secondly, okay na kamo to sang imo nga ex nga do nag-hurt kid so much sa imo. And you said you almost lost that person. Nga kung sa diin naga-start pa lang ang friendship. Well, wala mo siguro na lost ang ina nga person kay when you are friends with someone, when you have a friend who tries to understand, maybe for a while, medyo mahatag lang distansya, trying to process everything. But in the long run, if that person cares for you, as love cares, or God cares for you, mabalik mo lang na, ang maayo nga panimuot ninyo, ang maayo nga relationship, and never ever think nga may na-lost. Wala gid. Okay? Once a friend, always a friend.
Anyway, so may mga plano ikaw, nga mga bago sa imong life. So good luck na lang gid, and we hope nga that would give you more happiness and kabay ang LDR nga gina go through ninyo subong sa imong loves. Kabay nga matakuran nyo gid duha, ma-overcome nyo gid dinhi, and maka-fully adjust ka mo sa ining relationship. Just allow love, no, to overcome everything. And dugangi pagid ang compassion, dugangi pagid ang understanding. Kaya mo yan. Shay, thank you so much, Gid, for your comebacking story. Write more, ha? It is now 46 minutes after 2 o'clock, mga kabombo. I guess pwede pa, no? Sa ating pagbalik, another story ang atong igahatag sa inyo. You're still with Tita Regine, and this is KLP 247 ang atong oras. Mga pagkaon. Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian mangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong El Nino, among dengue, kagagud balikawan, i-obserbar ang 5S strategy, kaangay isang search and destroy mosquito breeding sites, self-protection, kaangay isang paggamit sang insect repellents, seek early consultation sa pinakamalapit nga healthcare facility, support fogging, spraying, kag misting sa mga hotspot areas, kag sustain hydration. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Story for today is from NB sa probinsya sang Iloilo. My dearest Tita Regine. Good afternoon, labi na gid sa imo tita, mga katapo sa Bombo Radio Philippines, my fellow listeners, letter senders, and KLP lovers. Alam ko, handa na kayong makinig sa KLP, agad makaharak-hak o makakuha sang leksyon. Tita Regine ang magtiayon. Si Parikoy ug si Marilag, may 7 ka babae nga mga anak. Pangalanan lang naton kay A, B, C, D, E, F, G. Okay, 7 no? A, B, C, D, E, F, G. Correct. Ang plano nila,
Duha lang ila anakon, isa ka lalaki, kag isa ka babae. Pero, way matigayon. Ang subang nga anak, babae. Interval, isa ka tuig. Gusto sila manganak og lalaki, period na dayon. Waay, tita, ma-periodi, kay nagsunod mga babae. Sa sige na lalagas sa lalaki nga anak, igo murahon, pitogid ang nagsunod, 7 Marias. Waay gid sila bugayi, maskin isa lang kalalaki. Nagproblema sila kung anho nila pagbuhi ang 7 ka bata. Nga ang amay, nagapangargal lang sa pantalan. Ang iloy, nagapangalsa lang sang isda nga ibaligya sa merkado. Ang sudan, malibre sang iloy, kagang ginansya magamit sa iba pa nga kinahanglano nila. Samtang ang amay, amo ang nagabakal bugas, prutas, kag utanon. Ang sobra, ginatigana sa pag-eskwela sang mga bata. Pero hindi gid makaigo, maskin anhon pananda katipid. Maayo, ginasumer ang pag-eskwela sang kabataan sang ilatiya sa abroad. Sugod pag first year college ni A, hasta makagraduate. Dako gid ang ila pasalamat sa ilatiya nga single pa nga naging buligan sila sa pag-eskwela. Nagdoble kayod si Marilag kag nagakuha pa sang labada. Gin-training niya ang mga bata sa trabaho pang babae. Kung Sabado Domingo, way klase, nagapanglimpyo sila sa mga balay sang ilang kasilingan para dugang sa ila allowance. Mga mapisan, mabuot, maaram, matinahuron, kag masinulundon ang ilang mga kabataan. Isa kagabi, tapos sila panyapon. Gintipon sila nga 7 sang ila amay kag iloy. Nagambal si Parikoy, manami siguro, maghimo kita sa mabakod nga kadena, nga aton kapyutan para malampuwasan naton ang aton kapigaduhon. Nakita ninyo kung do ano ang paghimakas namo ni nanay ninyo para kita makakaon 3 ka beses kada adlaw. Kag makapadayon kamutanan sa pag-eskwela. Gani, tutumigid ang inyo pagtuon nga makatapos kamutanan sang kurso sa kolehiyo. Nagpamangkot ang subang, si A, ano tatay ang himuon ta? Ano ang mabakod nga kadena? Sabat sa ngamay, mga anak, amudaya. Ikaw subang, mag-graduate ka na sa komersyo karong Marso. Magtinguha ka gid mang apply nga makatrabaho kag paeskwelahon mo si B sa 3rd year kag 4th year college para makagraduate. Si B naman, pag-graduate na, mang-apply nga makatrabaho kag paeskwelahon na si C hasta makagraduate. Okay? Nakita na ninyo ang pag-umpisa sa paghimo ninyo sang kadena? Hasta gid makalabot kay G ang inyo kamanghuran. Oo, si auntie ninyo, nagabulig, pero hindi kita magsaring. Magminyo man na siya sa sunod tuig kung makagraduate na si A sa college. Amo di ang inyo itanom sa inyong kaisipan. Please don't break the chain. Para sa inyo tanan nga kaayuhan, agud kamo tanan makagraduate. Magbinuligay kamo, magbinatakay, okay? Kabay pa, buligan kita sa aton mahal nga Diyos. Waay sa inyo sa may magsupak o kung magutod kadi ang akadena. Okay ang 3, sila ABC. Waay pa sila magminyo sa pag-ulikid sa ilang mga manghod. Pero sa manograduate na si D sa college, ay abaw tita. Nagnobyo-nobyo na. May nagasugat dulong na sa iya sa school. Siya ang vida nga nagputol sang kadena. Ginlakaran ang 3 na kamagulang. Naakig si Parikoy kag Marilag kay nagsupak si D. Kundigin pakasal siya sa iya nobyo nga si P, tricycle driver. Tapos niya graduate. Kagin request nila ako nga magmaninay sa kasal nila D. Abi mo, Tita Regine, ang malulo nga panghambal sang ilang mga ginikanan, ginbuslan sang masakit na mga tinaga, bunga sang kaakig kag frustration. Ang natabo, tapos kasal, sang hapon nga waay na mga bisita, ginpalayas nila Parikoy ang bag-ong minyo, agud ila malimtan ang kasakit
kagkaakig nga gintugan ni D kag ni P. Hindi sila gusto makita ang ilanawong sa ilabalay. Pero antes naglayas ang magtiayon, nagluhod sila sa atubangan sang ila amay kag iloy sa pagpangayo sang pasaylo kag bendisyon nga nagahiribion. Nagpanaw sila sa sobra kasakit sang buot kag kasubo nga luha kag sipon ang ginbalon. Diretso sila sa Katiklan, via Roro, pag nagpasimpalad pa Manila, mangita trabaho. Dakugid ang paghinulsol ni D, nga iya ginutod ang ginkapyutan nila nga kadena. Nahasol sila kung paano nila buhion ang ila pamilya, kag paano ni D mapaeskwela si E sa 2 ka tuig nga waay pa siya obra, kag ang iya bana. Pagabot sa Manila, nang-apply si D sa obra, kag nadawat man dayon. Nag-apply man si P makasakay sa barko kay 2-year marine engineering man ang natapusan na. While waiting, he applied in a bottling company kag nadawat man dayon. So, nalipay na sila nga maka-income. Masolbar ang ilang problema, pero hapit sila magbulagay. Hapit sila magbulagay kay duro tentasyon. Ang office mate ni D nakagusto sa iya, apisar nga may bana na siya. Kag si P, hapit man matentar sa ila cashier sa bottling company. Do hindi na lang si P magsakay sa barko, kay nagaulikid kay D. After 3 months, nakasakay na si P sa barko tita. Kag hapit siya matentar sa mga babae in every pier, kung sa diin magdock ang ila barko. Hambal ni D kay P, kung hindi ako magtrabaho, paano si E sa iya pag-eskwela, kay amo di ang ginkaisahan namon. Kung abi hindi ikaw magsakay sa barko, paano nga aton pamilya? Gani, nagdangop sila sa aton mahal nga Diyos. Sa hugot na pagtuo kag pag-ampo, nalampuwasan nila ang mga tentasyon kag pagsulay. Napahilayo sila sa mga katalagman. Sa pihak nga bahin, ang 3 ka magulang ni D, nagsunod-sunod naman pagminyo. Kag si D, iyagid yung tinguhaan nga masuportahan ang pag-eskwela ni E hasta makatapos sa college. Amo man ang ginhimo ni E kag ni F hasta makatapos si G. Nalipay ni Parikoy kag si Marilag nga nabalik connect ang naputol nga kadena. Pag-graduate ni G, nag-family bonding sila 7, mga in-laws kag mga apo, kag nagpamisa pasalamat sa atong Ginoo. Maraming salamat sa imo pagbasa tita. More power sa KLP, more blessings ni Lord sa imo pag sa imo pamilya. Yours truly, in D of Iloilo Province. Siguro no, bisan may gamay nga stopover, amo ginaya sa kabuhi naton kung kay isa ang plano ta mo ni dire-diretso na pero way kita kabalo may mga twists and turns gali no. But nevertheless, na-reconnect ang kadena na panindugan ni D nga ang iya obligasyon sa iya nga mangod nga si E dapat himuon niya gid. Kag nahimo niya bisan may gamay-gamay lang nga delay, bisan may gamay-gamay lang nga mga twists and turns. Pero kanami lang gid no, mga babae, mga very responsible. Kung anong ginapanghambal sa mga ginikanan, do kadasig lang gid magtuman. Although sa bahay ni D, medyo nalipat-lipat gamay kay D. Nadala siguro no, sang kapusukan sang balatyagon. Di bata pa. But ara gid sa iya panimuot, nga himuon niya gid. Siguro to prove sa iya nga mga parents, nga bisan nga nag-amuna na siya no, nag-early siya nga sulod sa pagpangabuhi. Pero makaya niya gihapon. Nga himuon ang nakatoka sa iya, nga pagpaeskwela sa iya nga utod. Kag natigayon gid. So lucky are the parents, nga may mga sila nga klase sa mga kabataan, kung ano ang ginatudlo, ginasunod gid, and willing nga magpangabudlay, mag-sacrifice. And so everything ended well. Nagka-reunion, nagpamisa, of course, may reconciliation and acceptance liwat, di ba? Siguro long time ago pa lang, na-accept na liwat, kag na-forgive na, ining si D sa iya nga ginhimo after seeing sa mga ginikanan, yung tining ko paninguha man, nakatrabaho man, kag ginhimo gid, ay responsibilidad, ginakatoka sa iya. Kanami lang gid. Thank you for this story, NB of Iloilo Province. And what about you, dira, mga kabombo?
What about your own stories? Let us also hear your own stories. So paki-share and email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write it down and then i-send sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Padayon na natin na pag-enjoy sa mga istorya diri lang sa kahapon lamang program. Tomorrow, sa liwat naton nga pag-updanay. Nagahulat na inyong mga paborito ng mga dramas, Tuyang, Ermitania, Provincial Jail, and Dear Diary. Balikay kita tomorrow sa gihapon ni ninyo alagat si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat din. Good afternoon and God bless.